ang Pasko, pero kang Diyos ginbawi ka. Kung magkapot ang Pasko, pero kang Diyos ginbawi ka. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidibdib. Ang bituin ng araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take
or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga utod ko kay Kristo sa tanan naton nga matagpalamati sang programa sa kada adlaw sa pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo. Aton subong ginasaulog ang piyesta ni Santa Angela Merici, isa ka birhen. Ini nga birhen maalam kag isa sa mga mahinangpanon nga nagwa sa pagsugata kay Kristo nga nasindihan ang iya suga. Mga muyo kita upod kay Santa Angela. O Ginoo, kaluoy kami paagi sa mga pag-ampo ni Santa Angela, Birhen. Kabay ngang iya gugma kag kaalam, magbulig sa amon nga magmatutom sa imo pagtulunan kag sa pagkabuhi sini. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo nga amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 4, versikulo 21, tubtob 25. Si Jesus nagsiling sa ila, ang suga bala ginadala agod ibutang sa idalom sang suludlan, ukon sa idalom sang hiligdaan? Hindi bala ginabutang ini sa tulungtungan? Igapahayag ang ginatago, kag igapakita
ang ginatabunan. Magpamati ang bisan sino nga makabati. Nagsiling siya sa ila. Talupangda ninyo ang inyo nabatian, sa talaksan nga inyo gingamit pagatakson kamo, kaglabi pa ang igahatag sa inyo. Ang may iyan na paghahatagan pagid, ang wala sang iya, bisan ang ara sa iya, pagakuhaon pa. Ang ginharian sang Dios kaangay sang tao nga nagsabog sang binhi sa iya uma. Nagakatulog siya kun gabi, kag kun adlaw nagaobra siya. Samtang ang binhi nagaulhot kag nagatubo, pero wala siya kahibalo kung paano ang pagkahimo sini. Ang duta mismo nagapatubo kag nagapabunga sang mga tanom. Nahauna ang dahon, madason ang uhay, kag ulihi ang matinggas nga bunga. Kung ang bunga gulang na, nagapadala siya sing manugarab, kay ang tig-alani nag-abot na. Si Jesus nagpamangkot, sa ano bala mapaanggid ang ginharian sang Dios? Ano ang palaanggiran nga aton gamiton sa pagpaathag sini? Sa aton Ebanghelyo sa sininga adlaw, si Jesus nagapadayon sa iya pagpanudlo sa linaw sang Galilea. Sa iya pagpanudlo, nagamit siya sang palaanggiran sa pagpanaksi sa ginharian sang Dios, usar ang simbolo sang suga nga ginabutang sa tulungtungan. Sa daan nga kasulatan, ang tulungtungan sang suga importante gid nga bagay sa sulod sang templo. Bangod ini ang nagahatag sang kasanag tupad sa tabernakulo. Sa paggamit ni Jesus ang sininga palaanggiran, iya nga ginhangkat ang mga nagapamati sa iya nga talupangdan gid ang ila ginapamatian agud maintindihan ang kahulugan sang sininga palaanggiran. Iya ginatudlo sa ila nga siya ang kasanag, kag ang mga naga-welcome sang iya mensahe amo ang tulungtungan sang suga nga magadala sang kasanag sa mga nadulman. Si Jesus amo ang kapawa nga nagaiwag sa mga yara sa kadudulman. Kita nga mga tawo, kung yara kita sa madulom nga duog, hindi kita makakita. Apang si Jesus nga amo ang kapawa, makakita sa aton, bisan yara pa kita sa kadudulman. Ayhan, may mga okasyon man sa kabuhi naton nga daw hindi naton makita ang kasanag sa aton dalanon, kag sa aton pagpanglakaton espiritual, daw yara kita sa madulom nga duog, nga daw wala katapusan ang kadulom, kahadlok, kag pagkadula sang paglaom. Apang, samtang kita padayon, nga nagaanto sa sini nga sitwasyon, mabatsyagan gid naton nga ginasalbar kita sang kapawa ni Kristo, kag ginaakay kita pagwa sa sini nga kadulom. Sa aton nga eksperyensya sang kapawa ni Kristo, kita man, mga utod, ginaimbitar ni Jesus nga mangin instrumento, agud ang kalibutan nga nadulman makaangkon sang kasanag. Ang iba naton nga mga kauturan, hiyara sa kadudulman, nga nagakinahanglan sang kasanagan sa ila paminsaron kag kabuhi. Kagluyag sang Ginoo nga kita ang magadala sang iya kapawa sa ila, agud ila mabatsyagan ang kahilwayan dulot sang sini nga kapawa. Paano bala kita mangin instrumento sang kapawa ni Kristo sa aton ordinaryo nga hilikuton sa matag adlaw? Ayhan, may mga abyan kita nga depressed, confused, kag hopeless. Una kita nga magpalapit sa ila, kag paagi sa pag-istorya or pagpakita sang aton concern, mangin kapawa kita ni Kristo sa ila. Ayhan, may kilala kita nga problemado, nga daw nagalukdo sang kalibutan, nga ang ila mga itsura sa adlaw-adlaw daw yadtong ginpanamkon sa kalain sang buot. Mag-reach out kita sa ila paagi sa aton pagyuhom, pag-greet sa ila o paghatag sang a little something to brighten up their day. Sa bisan amo sini nga gamay nga gestures, mabatsyagan nila ang pagpalangga sang Ginoo paagi sa aton. Mga utod, ang aton santa nga ginapasidunggan sa sini nga adlaw nga si Santa Angela Merici, sa ordinaryo nga pamaagi nangin instrumento man sang kapawa ni Kristo. Bilang foundress sang hubon ni Santa Ursula o mas kilala sa tawag nga Ursuline Sisters, si Santa Angela nagdedikar sang iya kabuhi sa edukasyon sa mga bata nga babayi, agud sila ay handa sa Kristiyano nga pagpangabuhi bilang mga asawa kag iloy kung sila pamilyado na. Kaupod ang aton santa, kabay nga mangin maisog kita sa gihapon sa pagdala sang kapawa ni Kristo, una sa aton tagsa kapanimalay.
kag sa mga lugar kag tawo nga nagahulat sang iwag sang ebanghelyo sa ila kabuhi. Kabay pa. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1.
balubala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saan. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga.
Mayong Pilipinas, mayong Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo, sa aton yung mga tagparamati ha, Webes na kita sa karon nga adlaw banwa, no? Pet sa karasig lang sa aton niya nga mga inadlaw, no? Pet sa 27 na kita sa bulan sang Enero, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tobala sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamariga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga bombo, patrol, reporters sa field. Subong man aton mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Ano bala pila ka mariga panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka mga riga panguna nga mga balita aton iya paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Webes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita no sa mga riga panguna nga mga balita local. Syudad sa Bacolod, di magapatukod sa one-stop shop nga healthcare facilities, including ang Bacolod City General Hospital Dialysis Center, Lying-in Clinic, no? Ang bago nga City Health Office. So, tingin na pangamuyuan naton nga matigayon ina sa gilayon, no? Especially subong nga ang sa healthcare ya amo gidining pinaka importante sa tanan. Kag subong man sa ato riya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga diskusyonan naton sa subong iyang aga, dugang pa nga mga balita local sa aton iya nga mga kauturan. Ang syudad sa Bacolod, ang probinsya sa Negros Occidental, ang probinsya nagpasugot na nga magpatigayon sang virtual meeting sa syudad sang Bacolod. Dito okay man, no, para highly sugta na gini ang travel protocols naton, no, kinahanglanon pagid nga magpatigayon, no, or yes, mayara sang negative RT-PCR tests. Kag subong man sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo dugang pang mga balita. Tiyamakon mo, pinaka-latest nibla ang 1 milyon nga balor sa illegal nga droga nga nakuha dito sa San Carlos City. Halini sa New Bilibid person. Amo nibla ginambal, prisuhan na gani. May ano pa, no? May supply pa sang illegal nga droga. Ay, puwerte. Shooting incident sa syudad sang Silay. No, kagabi, ang isa naman ka persona patay. So, hibaloon naton, no? Sa ato niyang pagpangalagad sa subong iyang agad rigid lamang sa Webes naman edisyon sa aton iyang palatuntunan. Sa mga balita pong sudnon, chikero naton, ining debate, bala, presidential candidates debate. Amo na yung mga mainit. Sa karon ang COMELEC magapatigayon, tembal sa COMELEC, kung hindi kaya katambong at ibakantihon gid ang podium para may baluan sa mga tawo kung bala decidido kagid nga sa imo sa nga pagpapili or ano lang do sa pawala lang hindi ka magtambong sa sini kay ang debate isa ni sa magapakita yang kilalahon pagid no sa mga pumuruyo kung sino ining ila sining nga mga kandidato. Samtang sa dugang pa nga mga balita pong sudnon nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga. Ang kaso sang COVID, ang hambal sang Octa research sa by February manubo na gid, hopefully ginapangamuyuan ta. Kaya amat-amat na ang kaso kahapon nga adlaw nga na record 15,000 no sa aton nga mga kabombo. So amat-amat na nga naganubo. Okay? Sige, ate, pangamuyuan tara no sa aton iya nga mga kabombo. So again ha, initanan ang diskusyonan naton and of course sa balita gikan sa ruwasang pungsod ang ginatutukan ning atensyon sa tunga sang Ukraine
kag sang Russia, no? So ang Amerika mag-aapilar, magasulat nga kung mahimo ti ano na lang gidya, wala lang gidya sang gamo nga matabo, pero may mga may mga jets ni nga ginahanda man ng Amerika in case nga may tension man gid, may kinagamo man gid, no? Titanan nga mga kapungsuran, especially mga powerful countries like America, UK, no? May mga may mga ginahanda ni, especially ang pagbulig sa Ukraine. So sa liwat initanan, no, ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga. Drigid lamang sa aton iyang pangaragad, no, sa sining Webes naman yung edisyon sa aton iyang paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. So subong iyang aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, kamusta ang aton iyang paribot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton sa unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Lianizil Minardo. So sa mga kabombo naton, no, nga aga paninigabalata, aga panigabulugtaw kay mga obligasyon kita temprano pa, may mga obligasyon kita aga pa, so bugtaw na, bangon na ha. 36 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga, no? So sa mga kauturan ta naga-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo diratag sa mga radio dial or nagaupod sa aton sa karon sa Facebook Live. Sang Bombo Radyo Bacolod, hello! Damo na sa mga kauturan ta na nagaparisaraga pa. Kung hindi manabutan sa radyo, syempre may Facebook kita. Mabatian kag makitaan ninyo, no? Anong mga balita naman naton today? Anong aton yung mga ginadiskusyonan? And of course, sa mga kabombo naton, especially, no, sa luwas man sang pungsod or di sa bugos nga pungsod Pilipinas, mayara kita sang YouTube account, no? So why pa ka mo nakasubscribe? Kung wala pa kita nakasubscribe, please do like and subscribe sa aton iyang YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. All you have to do, kadto lang kamo iya mga kabiran sa aton iyang Facebook, sa aton nga Facebook page, no, sang or rather kadto lang kamo sa YouTube, no, i-search nyo ang Bombo Radyo Bacolod and then magwa na dira para nga mga programa ara na dira kung naka-live, may naka-indicate man na siya nga live para makasubscribe ka mo, no. There are times nga daan nga kung kisa nagabulubisyo man ang Facebook, pero ang YouTube ya ara gid, no. So para hindi nyo ma-miss, no, ang aton yung mga palatuntunan or ang mga ginasundan nyo nga drama, no. So pwede gid ka mo, no, maka-like and subscribe sa aton iyang YouTube, sa YouTube account naton diri iya sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige. No? So, subong iyang aga, kamusta naman ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod? Kamusta ka mo dira? Sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. Iba na aton yung mga kauturan, no? Aga pa nagamalata, aga pa nagabulugtaw, kay ti manindahan pa, no? Pamerkado pa. Iban ganyan ka pamerkado na, especially may mga kolokarinderya dira, no? Kinahanglanon pa naton iya nga magluto. Aga pa, kinahanglan ta nga magluto temprano pa, no? So, iba naton yung mga kauturan, no? Nagahimos na ni iya aga pa. Mga kasabayan naton every morning, mga nagakarinderya, mga nagaluto, mga kabulig dira sa mga panimalay, no, sa kusina, nagalanog ang radyo sang Bombo. And of course, sa mga utod naton nga mga taxi drivers, kamusta kamo, no, Pulaw Bugtaw, mga jeepney drivers, mangin kani mga tricycle drivers, amo gid, no, mga utod naton nga mga remedyo general. So padayon lang, no, bakas lang ta, no, amo na ang pinaka-importante sa tanan, no, sa aton iya nga mga kabombo. So okay, sige, so subong iya nga aga sa aton iya nga mga taga-paramati, no, kamusta naman kadamo kita man sa mga tupiko nga aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga pagpangaragad. So kagabi another shooting incident na naman, parte, no, kusa din na kita kainsyende ining mga shooting incidents ni kaano man bala, subo man bala, no, sa ato diya nga mga kauturan nga inablang way untat amo na ni bilang ato niya nga sitwasyon, may pila pa sa mga krimen nga nagaluluntad,
no? Hindi mo maintindihan. So, kamustahon naton ang ato diya nga sitwasyon diriya sa paribot sa siyudad sa Bacolod sa una nga hugnat sa balita sa patrol. Ni Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Zil, sa report, please go ahead. Bomboan, maayong aga, live kita diri sa Subong, no, sa area sa nga police station to Bomboan. Kung makita diri naton ang sitwasyon is madamo na sang mga salakyan sa dalanon, no, sa pagpadulong naton diri kay sa pag-checkar man naton asang area nga nasakupan sang police station to Bomboan. So may mga pipilaman nga mga kauturan na naton ang naganilabay-labay kasubong man mga pampasahero nga salakyan o kana mga jeep ni bala Bomboan, mga public ag private vehicles na susako na sini ang labay-labay sang mga salakyan na Bomboan diri sa parte naman sang alagyan gidi ayon, no, sa may BS sa may BS aki na drive Bomboan. So madamo na o kon matawhay pero masako na ang mga nagalabay-labay nga mga salakyan sa subong nga aga Bomboan. Ang syempo naton medyo mapaang man pero wala man nagaulan-ulan o kon matawhay ang dalanon sa subong. So Bomboan diri kita bala sa nagaluntad gabi nga shooting incident diri sa may Puro Kasigay, Barangay 2 na Bacolod City. Kung sa diin na Bomboan, ini ang biktima wala pa sa gihapon nakilalaan pero may nakuha kita nga informations pero ginaaligar pa lang Bomboan nga ini siya taga Glayland ni siya Bomboan dira sa may home subdivision bala Bomboan sa nga Granada, Barangay Granada, Bacolod City. Pang wala pa sa gihapon sini pangalan kay wala man dira may nakakilala sa iya sa may area sa nga Barangay 2 kag ang nakuha sini wala man sang mga ID Bomboan kag nakita naton dito kagabi sa may crime scene nga mayara sang mga 5 sini kabasiyo kon mga empty bullets na bala Bomboan, no, nga nakita dito kag ini kalibre 45 ang gingamit luthang sa may biktima Bomboan. Subong ginatumod pagid sang mga investigador kakasubong man sang mga kapulisan diri sa may police station 2 kung sino gid ini ang suspetsado sa pagluthang patay sa biktima kag kung ano ang motibo sini Bomboan. Kay ko tan-awon naton ini ang igo is kadamo lang gid Bomboan, no. Kagabi nakita ko sa may iyang natuo sini nga dughan may isa ka igo sa may batiis do may ara man gani sunod sa information man naton nga nakuha nga do na iguan pa ni naglupok ang cellphone sa may iyang bulsa na iyon kay do may igo man na siya Bomboan sa may paa pero kwaon ta na karon ang pahayag diri sa nga investigator o kana sa nga deputy sa nga station commander diri sa may police station 2 kaysa subong naman kot kita diri Bomboan. So wala pagid identity ini ang biktima. Makita naton Bomboan do ara sa 5'4" ini ang iyang height, medium build ang panglawason niya sini Bomboan, naka color violet nga short kag puti ini nga bayo kon t-shirt Bomboan no may print sa unahan kag semi-kalbo ini ang iyang gunting Bomboan ka naka-tsinelas la kagabing iyang tsinelas sa may nagtabog na ni ang isa ginasok-sok niya pa sini Bomboan. So kagabi ni nagluntad nga insidente do mga around 10 pasado na ni alas G sa Bomboan sa na bato nato ng information kag ginpadulungan nato na dayon sini kag may ginaaligar nga may dala ini siya nga salakyan Bomboan pero wala pa gid confirmation kung ini ang nagaparking nga wigo nga salakyan iyagin man ini bala Bomboan kay na recover lang ini sa biktima is citation ticket lang gid Bomboan kag wala mga identification card bing nga pakilala kung si sino gid Bomboan. Citation ticket may na-recover sa iya? Yes, may citation at ticket na Bomboan ang na-recover sini sa bulsa sang biktima Bomboan. Apang wala gid siya. Bomboan. Meaning nadakpan siya sa violation abi sa traffic. Sa Bomboan, so wala gid ini pa na ano ni tawag, wala pa gid bala na divulge sinisang kapulisan nga kung ano ini klase nga citation ticket ang ginhatag diri sa may biktima Bomboan o kon nakuha. Oh, okay. So Bombo Zil, din gid gani specifically siya ano ni nga lugar? Sa Barangay Sigay na Purok Sigay, Barangay 2 Bomboan sa kung nadumduman naton ang luthangan sini bala sang biktima dira man ginbilin mismo ang ulo sini Bomboan sa nga kung madumduman naton nga dito sa may Rizal ang iya bala Bomboan nga lawas kag ang ulo dire sa may Purok Sigay dira gid mismo nga area sa may atubang man mismo sini sa nga Tiangge Bomboan. Okay.
atong may nasapuan na lang atong lawas at to sa diin nga Yes. itong lugar to Bombo Zil, nagbulag siya sa ulo ya. Yes, dira sa may downtown area, sa may Downtown? Rosario Street. Oo, Rosario Yes, sa Street. Rosario. Tapos ang iya naman nga ulo, diri sa ni nga ni pagtawag, diri naman ang ulo sa Purok-Sigay. So sa siniman Yes, dira mismo gid nga mismo. area, ginlutang patay ining biktima nga lalaki nga way pasagyapon sang identity. Correct gid Bambuan, kaysa madumduman ko ang posisyon ko kagabi sang pag-cover sang nasapuan nga ulo dira aban sa gihapon na Bambuan. Nasa nga kagabi dira mismo sa may unan-unhan lang ni sang victim ni balang gahigone siya higda dira man naging bilin ang ulo sadto ka Bambuan. Kung nadumduman ko kay ti ako man to na timingan Oo. sang amo to nga gabi Duty. Bambuan. So, meaning Bombo Zil, ano na da ang area how? Dira mismo nga spot sa Purok-Sigay, Dulom? Ano man? Medyo madulom siya Bambuan, although may street light ini siya sa tabok, pero daw hindi gid tama bala kasanag nga makahatag gid ini Bambuan nga maklaruhan mo kung sino ini ang taho nga mga nagwigit o kung sino ang naganilabay-labay. May mga tao to kagabi Bambuan, pero ang nabatian nila lupok na lang kag may ara. Kita nakuha nga impormasyon nga may nakakita nga naga motorsiklo ini o kon motor riding as suspect ini Bambuan. Sakay ni sa motorsiklo ang nagluthang patay diri sa maya biktima. Apang wala matumod kung pila ka bilog kag kung Nakamotor. sino ginibala kag kung ano ang panglawason sinibambuan sa mga suspect. Ang nabatian na lang ni sa mga pumuluyo sunod-sunod nga lupo ka Bambuan. Where is Bambuan no may nakita ko kagabi mismo dira sa may area 5 ka bala sinisang kalibre 45. Okay. Alas 10 sa gabi gid ni nagluntad, no? Pasado na Bambuan sa nga pagpatrolya kagabi mga 10:20 guro nakabaton kita sinisang impormasyon no pasado mga alas 10:20 nga may nagaluntad sini nga shooting incident diri sa may Purok-Sigay barangay 2 Bambuan. So, ang ginatan-aw dire nga nagasakay ni siya sa salakyan. Mayara naga-parking nga nga Toyota Wigo nga salakyan dira man mismo sa lugar. Yes, may ara dito Bambuan. Pero ini ang biktima nagalakat-lakat ini siya Bambuan. May posibilidad no nga ang kung tan-awan nato nakapanaog na ini siya sa salakyan or may ginkadtuan diri siya sa may barangay 2. Oo, barangay 2. As we all know, sa mga kauturan ano lang gid iya, no? Magambal kita gani barangay 2. Syempre, ang barangay niya kumbaga do naangot na dayon yung bala sa illegal nga droga Bombozil. Hindi na yan malipod. Correct kada Bambuan no kung chikero naton nagalapnag dira iya ang illegal nga droga sa maya barangay 2 Bambuan kung sa diin halos operation sinisa nga police station 2 gani dira gad nga area Bambuan kagagawing dira sa maya barangay Banago no. So ano gini bala amo pa ni subong ang palamang kotanon man na Bambuan no. Mismo sa taga Palamati subong kag sa mga kapulisan man ang motibo sini sa pagaluthang patay kag kung sino gini ang biktima man na Bambuan kay until subong daw ka question mark pa kung sino gini ang victim kay ti wala pa pangalan o kung unidentified pa sa gihapon. Correct, no? So amo ni ang ginatan-aw pagid pero unidentified but ang balon ining victim hindi siya taga barangay 2 kung taga barangay 2 siya kilala siya sa mga tawo dira. Correct. Yes, correct kada Bambuan kay mismo mga tanod kagabi no dira sa maya barangay 2 nagpamangkot-mangkot man kami kung kakilala ini sila. So hambal nila Bambuan ang may posibilidad nga pangayaw ina dira kabiskan sinulon dito pamakoton mo nga ara lang manda ang balay bala sa may atubang gini mismo sa may crime scene. So hindi ginila kilala Bambuan. Oo. So sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo no ti base bala may ni gani pagtawag man base makilalaan nyo ninyo kay ti ang video ari so naka shorts ni siya i-describe taliwat Bombozil
Naka-short sa bambuan siya. ang iya sini nga short is a color violet. Ini bambuan na above the knee lang gani nga shorts. The board shorts ini siya bambuan naka-chinelas lang siya, naka flip-flops no nga chinelas kaga may tattoo ini siya gali bambuan sa both boot ko niya sini. Na may tattoo nga do pangalan to bambuan kagabi kasi hindi na namon maklaruhan gid kung ano ang nakasulat sini. Kaga nakaputi nga t-shirt, medium build, 5'4" ang height kaga semi kalbo ini ang nga gunting bambuan. Kung tanawon naton, ang iya nga pang-idaron, more or less, mga 40s na ni siya? Kung sa ako na bambuan, ara pa lang sa 30 plus. No? Ara pa lang gid siguro sa may 30 plus. Sinikido ka hubin pa man na bambuan ang victim. Between 30, mga 30s mga dira. Yes, 30 or 30 plus gid bambuan. So pila ka lupok ang nabatian sang palibot or Bombozil? Bambuan na batian nila nga madamo. Sunod-sunod sini ang lupok nga naglunta dira sa may barangay 2 kagabi sa pag-checkar man naton. Sila man mismo nagatudlo sini ang mga tao kung diin ini ang bala bambuan. So pagtan-aw ko mga 5 gid kabilog sini ang slugs nga ato didto bambuan sa may crime scene. So di nang igo sang biktima? Bambuan na nakita ko kagabi sa may paa do may isa ka igo. May ara man sa may tuo niya nga parte sini sa may dughan pero bambuan may ara ang halin sini nga dugo sa iya nga ulo pero hindi lang gid ako sure kung may igo man ini pero may naga dugo sini sa may ulo iya nga parte pero ang nakita ko gid bambuan ara sa may natuo ya ini nga dughan ang isa ka igo sini sang bala sa atubang yes no? Correct ka bambuan tapos may sa paa yes may ara sa may paa bambuan nga do may inagyan man siya sinisang bala. So it could be nga may ara man sa ulo. Yes, may posibilidad aman bambuan pero kuaon tagi na karon ang exact sini nga mga na wound ni balasang gunshot wounds sinisang biktima kahit do kadamo gito sa nga slugs gabi sa nga bala bambuan nga ato dito sa may crime scene area gid. Meaning ginpaarakan man siya no? Correct ka bambuan. Kung nagalakat siya, ginpunduhan siya, atubang, tiniro siya. And then, syempre, ang possibility, nagdalagan man ni siya mo. So, gintiro pagit siya sa tiil, no? Magani bambuan ka damay shooting bala perme da makambal kagid nga umol-umol ini ang mga suspetsado kay tipila gid bala ka arak sini ang ang angkon sa nga victim bambuan. Meaning ang iya nga intention Bombozil is ni gani pagtawag patson niya gid. Patson niya gid. Yes. Patson niya gid nga siguraduhon nga ang gintiro ya patson niya. So ang ining mga suspect ang ginatanaw, ang mga residente sa palibot may nakakita kung ang ining sospetsado, pila ka bilog? Bambuan, wala gid sang may nakatuad dito o kan may nagatag pagid bala sang ilang statement nga eyewitness mismo sa may nagluntad sini nga shooting incident kay kung chikero naton kagabi ang area Bambuan may mga abri pagid nga mga tianggi nga malapit lang gid mismo kung aton nga i-measure sini mga 5 lang kado pa may tianggi nga naga-open pa. So depende ini sila Bambuan kung maghatag man sila statement sa kapulisan kung may nakita manggid sila sini kung paano ni ginaluthang patay ang victim. So, ang klaro, may nakamotor nga amo ni ang nagtiro sa sining biktima. Pero as to pila sila kabilog, way pa ni may baluan. Correct ka Bambuan. Kag ini ang information halin lang ni Bambuan sa mga pumuluyo ng motor riding suspect ini wala pa man nakahatagid sa nga concrete information ang kapulisan diri sa may police station to Bambuan. Oo. So, grabe, no? Ang balta na gani, Bombozil, ba't hindi kita kainchindi? Do ka asod-asod na ni nga mga inadlaw, no? Amogid gani. Actually, nasuguran atong prior pa sa sining wigit man, pagpatay sa kay Police Corporal Nestor Madelo, no? Yung mga previous pa nga mga insidente man, and then nagsunod-sunod na, hasta ni ka gabi, may ari naman, Bombozil.
Everyday is may pa-surprise gidya permi nga mga paglutangan na bambuan, no? Wala ka lang kabalo ka ano oras kisa kaagahon pa may ara na natungang gabi kisa utong adlaw may ara pagatagiti ang init ka bambuan lagi siya may ginasantos sini ang mga suspitsado balaga pang luthang patay no kung saan ulan nila gusto sini mamatay so kaya gid nila bambuan. Oo, tiyamakon mo ni nga. Pero ang isang ginatanaw pagid naton diri no kay nga aman nga of all syempre dira naman sa Purok Sigay amo na bala. So ang question naman kung ining victim nga ni may kaangtana naman ni sa illegal nga droga ining nagtiro sino naman ni nagtiro sa iya. So hibaloon tapagid ni ang duga nga background sang biktima kay prior sini di ba may natiruhan man to gani isang tinalikdan pagid nga adlaw to sa ano ni gani sa Vendors Plaza naman to ya Bombozil? Yes, correct gida bambo ano si alias Domino ato ang nasapuan man baw kaagahon pa man to. Tig pa lang api pa na dapat bambuan. So aga pa man to na nasapuan ini ang si alias Domino dira man sa may barangay 12 sang kaagahon man to bambuan kung sa diin napatay gid man to tuga man sa nga pagpangluthang bambuan. So iya naman ni imbestigaron sang police station number 2 Bombozil. Yes, correct gida bambuan. So may mga pipila pa ka cases nang wala na subong ari naman may bilin naman diri kon may nagluntad naman nga shooting incident sa maya barangay todo ka asud-asud. Pero kung nagaano man gani bambuan ang mga kapulisan ni bala no nagasako man ini ang patrolya ganing kay daw na timing lang man guro nga wala gid dira sang may naka patrol bambuan kiti may ara man gani SWAT sa palibot may BCMFC kasubong man ang kapulisan diri sa may police station to which is naga-checkpoint man ni sila bambuan kaso hindi mo man gid bala masigurado ang area bambuan kay ikaw lang man ang ginabantayan sini sa mga suspetsado kung gusto nila maghimo sini sang krimen which is timingon lang gid nila nga wala man sang may nagabantay o kung may nagatan-aw sini kung may ara man nagatan-aw bambuan siguro mga ordinaryo na lang gid nga mga tawo. Yes, oo, amugid na, no? So sa mga kapulisan tati, in fairness man na sa ila, no? Patrolya, galibot, that is why nga importante gid katama ang police presence bala. No, although kung ikaw kriminal, syempre bantayan mong pulis kung why pulis kundi matirada ka. So meaning to say, ang ining natabo ni sa sa biktima, ginplanuhan sinundan siya. No kay hindi man niya basta-basta nga tiruho na lang nila dayon butan balon ginsundan siya nasundan na ano ang iya nga routine so amo na before siya nga gintiro patay dira sa lugar. Amo gida bambuan kiti kung sila nga pahugon ka lang bi nga patsyo no hindi man giniguro amo ni ang paarak nga pilagid ka bala bi ang iusikan sa victim na bambuan. So may ara gid motibo sini kag kasubong man na bambuan no ginplanuhan gidya nga patsyon ini ang biktima. Okay, sige. So hibaloon naton Bombozil no ang identity sa ning biktima base sa mga kauturan nato naga-monitor subong base makilalaan nyo ni kay yari ni kita sa aton nga video kuha sang sa kagabi no sa area sa ang ining biktima nga ni nga naka-shorts again sang violet do ka boxer shorts no do ka lipot. And then, anong pagtawag sinang shorts ngayon na Bombozil? No board short, ini siya guro bambuan. So, naka-white t-shirt, naka-chinelas, no? Medium belt, fair complexion siya, no? Yes, bambuan. Kung medyo maputi man siya gani sa pagatan ako kagabi, no? Medyo pution. Pution siya. Yes. Mga more or less 5'4", 5'5" ang height. Yes, correct ka bambuan. Maara sa 5'4". Oo. So, amo ni siya ang ining biktima nga nasapuan na tiruhan patay mismo sa Purok Sigay, Barangay 2. No? So, basta may maka-identify sini. So, di na niyang iyang bangkay, Bombozil. So bambuan kagabi, may ara posibilidad no nga gindala na ini sa may funeraria pero wala lang nabalaan kung sino ini ang nagkuha nga funeraria bambuan. So, kiti kagabi gin padulungan pamanisa nga soko na pagkatapos ni gani bambuan may ara man nga baton nga ang kapulisan kagabi nga may shooting incident makono dira sa may barangay 7. Pero gin padulungan namon kaupod sa iban man nga mga media kag kasubong sa nga police station 2 dire nga mga kapulisan ng bambuan wala man kami didto may nakita o kon may
na hindi confirm bala bambuan nga may ara gid man sa shooting kay kung may shooting ini bambuan na nagkinagawala ini ang mga tao pero do kalinong naman to sang area so may posibilidad nga do kapatalang naman sini bambuan ang ginhatag nga information. So wala kita kabalo kung ano naman ini ang ilang nga motibo nga naghatag sila sang infos nga wala laman to gali may nagluntad nga shooting incident. Kutaw may ara ya tawo no nga do ka mga tampuhaw gid bala. Sorry sa tinaga no pero hindi taman pag-amuhon sinang mga kapulisan ta. Naminta hindi tayo maglango-lango sa mga amos na bla may shooting mga kapulisan tani in fairness ni sa ila yati exhausted naman ni sila ti kun sagi mo na karon patalang-talang nga kita mo may shooting na nga daan sa Purok Sigay Barangay 2 matawag ka pa imo iya kag no di bla Correct ka ba may shooting ti masala naman na sila. So, yes, kay kagabi mga pasado na tadaan alas 12 sa nga nakuha ini ang bangkay bambuan so patalangon pag nila ayawan man libot-libot sini ang kapulisan kundi ento ayon ang ginahatag nga info sini nga mayara nagluntad man nga shooting incident sa may Barangay 7. Okay, sige. Anyway, Bombozil, hibaloon ang nato ni no. At least sa mga kauturan ta base kun kilala nyo ni pwede gid kamo nga makapakig-angot sa sa police station number 2 no. Kay ang police station 2 sila nang nagahandle sini nga case. So pakig-angot lang gid no kag kung hindi ta bala kabalo kundi na ni siya ang bangkay sang victim no. Ang police station 2 lang ning Bombozil no ang nagahandle sining kaso nga ini. Anyway, sige. Salamat gid Bombozil. Yes, Bomboan, para sa pagpangalagad sa Bumbo Reports First Edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat sa kay Bombo Lianizil Minardo sa dugang iyang mga balita gidulong sa aton subong iyang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Reports sa First Edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Permi na lang Barangay 2. Gani man no? Ahay. So amo ni bla sa mga kauturan ta no na lang ni man. Shooting incident na naman. Maayo pa ang bombo roving gabi-gabi maskin kaagahon pero dapat ang mga roving round the clock sila pa ang mga wala or missing in action. Mga pulis, no? So, amo man ni challenge man ni sa aton nga makatapos ang kapulisan. Although, isa from time to time, makita man ni sila, roving, pero ang pinaka-importante, di ba, kay ang duty sa aton yung makatapos ang kapulisan niya, Bombo Harold, is ano man niya mo, inang, kung ikaw duty, di ba, isa ka adlaw, meaning bugtaw ka dapat, no? Kaya the following day, ma-rest ka naman. So, that is why nga, kung roving, dapat roving, patrolya, importante. Especially ning mga lugar, kiti mga kapulisan naton, kabalo naman kundi nga mga lugar, ang kritik ang inabla mga balta nga, ini nga lugar ya do, damo gini pero may mga insidente, ini nga lugar ya do, pwerte na ding transaksyon na isang illegal nga droga, no? So, here comes another shooting incident na naman sa mga kauturan naton, kay sa aton nga mga kabombo, dira iya sa may Purok Sigay, Barangay 2. Tiyambal gani ni Bombo Zilambalya. Amo man nga lugar, kung sa dumduman nyo to, ang kasubla nga susperte man to, ang iya lawas at to sa Rosario Street. Ang iya yang Bacolod City sa downtown. Ang iya yang ulo, ari sa Purok Sigay, Barangay 2. Meaning to say, mayara sang ginapahangop, mayara sang mensahe ang ining naghimo. So, sini naman nga shooting incident kagabi, sa aton nga mga kauturan, diri naman ni sa, sa Purok Sigay. Ano man na yung perming Purok Sigay, Barangay 2. Siyempre, hindi malipod manigar sa aton. Although, hindi man kita maghambal tanan, ang ara gid tanan sa Barangay 2, di malain na kung mga droga na gid na, hindi man. Pero, no, kadamo na dira sa ginapatigayon yung mga buy-bust operation, ginambal transaksyon na sa illegal nga droga. That is why mamangkot ka naman, may kailabdana naman sa illegal nga droga? Grabe, no? Why gidya untat? Tikita mo gani. Niblay ginambal, dito gani sa Manila, dito gani sa New Bilibid Prison. Na ba?
may illegal ganito nga droga, ato ya priso, mga priso na gid ganito. Ara na gid na sa sulod nga ano pa na sila, transaksyonan pa na sila sang illegal nga droga, puwerte no? So meaning, penetrated na gid siya eh. Kita mo, sang tinalikdan pagid nga adlaw, no? 2 days ago, sa mga kabombo naton, debla, mayara gani sang ina-intercept nga illegal nga droga, dito naman iya mga kabinan sa may sa Bredco Port, halin sa Iloilo, matabok diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. No? Itabok man diri illegal nga droga. So ay untat, matapos na ring termino ni President Rodrigo Duterte, sus, way gidya napapas. Dibla, isa ni sa mga agenda, isa ni sa mga ginahambal sang presidente, sang iya nga pagpungko, no? Sa iya pala nga kampanya, that is why yung mga Filipinos, yet syempre, kahit problema, tayo illegal nga droga. In 3 months, papason kung illegal nga droga. In 6 months, sabi niya, hindi gali madala sa 3 months, 6 months. Ay pag-abot 6 months, ay hindi ni siya Davao. So, meaning nga, naging sa sistema, budlay kayo bungkalon, no? Budlay kayo kakason. So, amo na, no? Penetrated. Natumod naman gani sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Nagikan sa New Bilibid Prison ang source sa illegal nga droga sang subject sa drug buy bust operation nga nakuhaan sang balor 1,088,000 nga suspected shabu dito sa syudad sang San Carlos. Imagine bala ang source sa New Bilibid Prison? Di magambal kay New Bilibid Prison, prisuhan na iya? Di syempre manumdum ka, prisuhan na gani, penetrated pa sang illegal nga droga, ay nanuning pagkahimtang ang aton niya man? Amo na gid niya kaharap-harapan, do tampa man sa mga sa management sa New Bilibid Prison sa aton iya nga gobyerno. Nung dira na lang na gani mismo, penetrated pa sa illegal nga droga, priso na ginaganing mga tao na daslod. Di ano na, be? Di ba? So, kung hindi mo to gani makontrol sa sulod sang prisuhan, how much more dre sagwa? Tiara from time to time, dinakpanay kita, minilyon, pero balik-balik lang man sa gihapon. Pero mambalta kun ang drug lord, gid ang puno-puno, gid sini, kung di man igihalali ng mga legal nga droga, isa di ba magkaka-intercept ng mga shipment, dumduman ta tong mga Chinese national to, last time to bla nga, sus binilyon to nga, sinako-sako naman to ya, mga illegal nga droga, ti amo to, mga nagasulod diriya sa aton, so malapta na dayon. Kung diri ka lang niya sa dalom, kung ang imo ya nga operation niya, tiningi lang man ti wala na iya. No? Why na iya mga tiningi-tingi, balik man na gyapon, ti kita mo gani ang mga gintok-tok hangyo bla. Di ba si President Rodrigo Duterte, mayara na siya sang programa. Tok-tok hangyo, hindi ka mag-surrender. Aso untay tiil mismo si President na nag-ambala, no? Ti kalabanan to damo nagkala-surrender. Ti dayon may mga nagkaradakpan ni ho. Ambal niya agi na ni sa prison or agi na ni sa tukhang, balik man gyapon. So balik-balik lang. So anong problema sa aton? Ti may problema gidya. Inablang kuan na penetrated na sulod na gid ni kayo. So meaning to say, ito ang pag-asas niya. Kung hindi niya masarangan sang gobyerno, yati tagsa-tagsa na lang gidya sa aton Ekti kung why man na sa manigabakal, no? Maski ano pa na kabinarigyanay, ano pa nang pagsulod sang illegal nga droga, driya sa aton kung why man nagabakal, ti why man na iya. Pero kung may nagabakal, ti amo na. Alams na may involve nga mga personnel nga naga-benefit sang kita. Hindi ba lang sa New Bilibid Prison? Amo rin may do kabalabag, gid bla sa tutunlan, na blang
hindi mo gidjab lama like ara na gani sa prisuhan do hindi mo bala mabato no lablang ara na gani sa prisuhan dira pa source ang illegal nga droga na ano man di man nadako nga pagtampala sa aton no di bla dira sa New Bilibid prison nga ang supply sa droga makalabot pa ni sa syudad sa San Carlos so hindi nyo amo nang bal naton hindi nyo gani makontrolar sa sulod dire pa sa sagwa no sige so ang bal ko na kung ay ni tsansa nga ti bungkal ni kagma papas ni sa ato ang gobyerno ting paglaom sinitanan ti sa tagsa sa aton especially man sa aton sa mga ginikanan akon magiyahan tamayo mga kabataan takati paglaom ta na lang sini Bombo Harold kung ay man nagabakal illegal nga droga ti wala dibla ano man na nila ya ka supply kay bali binaligyanay kun wa isang may nagabakal ay grabe sige sa aton nga mga kabombo, mapause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang nga mga balita, kag dapat non-bailable ang addict and pusher, gamay man, gramo kundako. Amo man gani man, no? Ito siya, kalabanan sa ila, especially kung di pa pamatudaan. Di magkalagwa man, pagwa, balik, gyapon, no? Anyway, sige. Mapos kita yung mga kabinan for a while, pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan ta. Kamo sa aton nga mga kabombo, before ko mag-commercial break, kumangkot na ko nga daan. No? Kaya mo nag-interact din naton yung mga kauturan. No? Sa inyo nga pagtanaw, ang presko, anong basihan nyo nga magapili kamo sa isa ka sa pagka-presidente? Siguro nunan tani kinapit ng eleksyon, no? Kung yung COMELEC, may ara sang patigay nun nga presidential debate. Tiyambat sang COMELEC, kung ang kandidato, makadto man siya kag hindi, mayara na siya podium, mayara na siya tilindugan da. Ti kung hindi siya magkadto, bakante lang na. Meaning makita sang tawo nga wala kada. No? So kung ikaw, sa mga kandidato, sinong mga presidente ta? We have mga presidentiables, no? Meaning mga presidential candidates. We have Senator Manny Pacquiao, Bongbong Marcos, Vice President Leni Robredo, Ping Lacson, sino nalimtan ko, Bombo Harold, no? So these are mga Isko Moreno, of course, Manila Mayor Isko Moreno. So amo ring mga presidential candidates naton nga makitaan ta naman gid ara sa surveys, nagapa-indis ni sila. And may mga nabiban pa, no? Although hindi amo na ka-popular, no? So sa sining nga mga presidentiables, no? Anong inyo basihan? Nga importante ning debate, like pati gayon nun sang COMELEC para makilalaan ta sila, no? Perti ni subong kainit ning mga presidential candidates sa pagkainit, no? Binentiyanay, perti nga mga patutsada sa isa kag isa. So ano ang inyo mahambal dire? Diskusyonan ta ha sa aton nga panambalik. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Okay, sige. Balik na sa aton niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton niya mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo para yun ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilia. Sige. No? So, diskusyonan naton sa aton niya nga mga kauturan sa mga kabombo ta ang ining presidential debate. Presidential debate. No? Sige, diskusyonan ta. May mga amat-amat na mga reaction. Ang COMELEC will be conducting sa mga kauturan ta kag sa mga kabombo ta sining presidential debate. Meaning, debate sa magapapili sa pagka-presidente sa aton sa pungsod Pilipinas. And kay balo naman kita sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, sanday sino ni sila. No? Kabalo naman kita kung sanday sino ini sila ang magapapili bilang presidente naton diri sa pungsod Pilipinas. Ti ang hambal, anong hambal diri sa COMELEC sa mga kauturan ta? Do you think importante paning debate? Kung importante nga kag ano subong, no? Ano subong ang ini mga qualities or ang mga gusto tabla nga dapat siya ni mga presidente kay deserve yan ni amo to. So, although hambal diri sa COMELEC, the debates are completely voluntary. But, hambal sa COMELEC failure to show up on the part of candidates will definitely not go unnoticed. No? Kay man nga, hambal sa COMELEC, to quote, sang hambal diri ni COMELEC spokesman James Jimenez, "We will let the empty chair speak for itself. We will have an empty podium on stage. That's all the message you need to hear from them." Hambal sang COMELEC. So meaning to say, let's say mga kandidato. So let's say why may nagpakita nga isa kandidato, ti makitaan mo may pangalan, kag makitaan mo empty siya. So ti magadala na hambal sang COMELEC, ti let the
let the ano ni gani pagtawag, ang empty chair ang magahatag na sina sang mensahe sina, no, sa aton yung mga kauturan kung ano ini siya. So that's why hambal din is COMELEC spokesman James Jimenez, it is important that candidates take the opportunity to speak to the public, to present their plans for government in public, especially now that there is lack of in-person opportunities. So, amo ni siya. Kung mas nab ka, kung anong plastada. No? Although, ang COMELEC, under the law, the COMELEC has no power under the Fair Election Act to compel candidates to attend the debates. Diba? Why niya sang, under the law, why niya sang poder ang COMELEC nga i-compel, meaning to say, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Hindi niya ka-compel, hindi niya kapilit, no, kung sa aton pa. Hindi niya kapilit ang kandidato, ang COMELEC nga magpatambong gidya sa kandidato. Okay? Hindi niya kapilit. Pero syempre, kung ikaw kandidato, ngara na tanan ng mga panguntra mo, anong mensahe sa mga tao kung wala ka? Talawit niya. Oh, na ano niya, kay kung presidente, kinanglan mabatian kaya, di ba? Tinsyak tuman, kung presidente, kinanglan mabatian kagidi. As presidential debate, mga tinikal lang na ang yamal nila, wala namin ito pa ang, may agi ang dapat botohon, hambal ni Sir Eduardo. Okay? So, hambal naman ni Sir JB. Manya, honestly, hindi ko magboto this time. Kay gabati kuya nga although may dako nga impact ang gapamuno sa aton pangabuhi. Pero for me, magsikap na lang kuya kaya sa future ko, di ko need i-rely ang boss ng vlog ko sa gobyerno. Okay. So amo naman yung mga point of view sa mga kauturan. Kung empty man utok sa kandidato, no? Kung empty man ang utok sa kandidato, no? So anong inyong impression? Let's say, ang isa ka presidential candidate, why siya nagtambong, no? Ano inyong impression? Why siya nagtambong, no? Ti talawit, ti empty ang paminsa utok, no? Kay kita gapati tayo kung ikaw presidential candidate, kinanglan una best convince mo tao nga deserve mo na. Meaning debate man na, wala man na debate, diskurso kung ano nga plastada, tiara kagidya. Ikaw ya ang mangin amay. Sa hindi lang isa ka lugar. Ang amay sa bugos nga bugos nga pungsod Pilipinas. Di bala? So meaning, dapat, expected sang tao, kay balo ka una nga mangin leader, paano mangin leader, kabalo ka pagtawag. Kabalo ka mag-address kung ano man ang ginapangatubang nato nga situation. Di bala? Presidente niya. And the next 6 years, ikaw naman ang aton nga mangin masunod nga presidente. So, hopefully, sa mga kauturan ta, sa aton iya nga mga kabombo, no? That is why ara gid na sa aton nga constitution. Right to suffrage, meaning may kinamatarong gid tanan sa pagboto kag obligasyon ta magboto. Although with all due respect sa aton nga mga kauturan, nga may ara iba niya, di na kung boto Pero humal ni Sir JB, di ko boto. Diretso man na sang tao. Patambal yan ni dati, sayang man ang isa mo kaboto. I know. I'm sure. Nga sa isining mga nagapapili, syempre, why man ni perpekto sa ila, no? Why man tao nga perpekto, debla? No? Pero, I'm sure may ari gid niya sa ila yang deserving. Ina balang
mayari gid ni sa ilaya nga dapat kag nagakaangay nga ibutang naton sa pwesto. No? That's why ining mga presidential candidates dapat ipakilala gid nila ila kaugalingon. Debla, balikan tang patrol Bombo Harold. Ipakilala gid nila ang ilalawa sa tao. Ano imo kag makitaan man sang tawo kun iniya may inagyan ni iniya may kaayuhan ni ginhimo. Bomboan, mas maayo pa nga wala debate kay do mga tikalon nga gapadalagan president, mas maayo pa nga gahipos pero may hinimuan. So amo naman ang ibasihan sang iban. No, maski way debate, pero kami ya Manila anong hinimuan niya ni? Deserve niya ni, basi tinikil lang man ni. Basi kun laban naman si Guizdanon pero balik doon mo way gali inagyan, no? So, kinanglan sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, guided kita, no? Inabalang makapili gid kita ya. Sino deserving ni sa ila, no? Sino ang makahatag, no? Kaayuhan sa aton na inabalang syempre sa isa ka lokalidad, ginambal kung sa kaugalingon mo, syempre himakas kay ni umantanan ni salig sa gobyerno. Pero kung ginahimo man sang gobyerno ang iyang obligasyon, tapos ikaw gahimakas ako dito, talunsay man ang pagsinalayo maski ano na nga, subong gapangatubang kita sa COVID-19 pandemic, duha na ni katuig sobra, kitaan kung ano ang epekto sini. No? So, that is why nga dapat gid kita ya. Pili gid kita ya sang deserving nga kandidato. Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Sige, balikan naton ang patrol si Bombo Yanizil Minardo sa dugang pa nga mga balita. Good morning, Bomboan. Wala na dapat debate, kilala na naman sila naton. Ang importante kung sinong magdaog sa ila. Pagka presidente, mabatak nilang ekonomiya sa Pilipinas para damo ubra. No? Amo gede, ekonomiya ta. Suspektado ni katama sa COVID mo. So, dati sa kung presidente ka, dapat kabalo ka gid. Hindi pwedeng maluluyon ka lang, pero syempre, why masulod ulo mo? No mo na bla, hindi pwedeng may kabubuton ka kay maski ano pa dra, basi ma-implementsyahan ka sa mga tawos, playbot mo kung ikaw mismo, why kasang kaugalingon man nga desisyon. Chikero naton, balikan naton ang patrol si Bombo Yanizil Minardo sa dugang pa nga mga balita. Madulong sa aton subong iyang aga. Bombo Zil, sa dugang nga balita. Please go ahead. Yes, sa Bamboan sa nagahilapit bala nga eleksyon no sa 2022 kung sa diin para sa katawhayan kag kalinungan dira may syudad sang Kabankalan ang mga poll bits in Bamboan nagperma ini sila sa Peace of Covenant para sa mag-abot nga 2022 election. Ang mga kandidato sini Bamboan sa 2022 election no local election nagperma ini sila sang Covenant Bamboan kung sa diin no sa joint efforts ang Kabankalan City Police Station nga sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz kag ni Attorney John Anthony Saril ang City Election Officer. Ang covenant sila ginpermahan sa pagkandak sinisang event sa may St. Francis Xavier Cathedral Bamboan. During sinisang event ang mga kandidato gin-remind gid sa mga guidelines sini sa mag-aabot nga election nga kasubong man sa pagrespeto sinisang covenant kag sa mga electorate Bamboan no gina-aim gid ini sa syudad nga i-ensure ang katawhayan kag ang seguridad sa Kabankalan City during sa mag-aabot nga local election sa Mayo 2022 Bamboan no kag prevent man ang ini election related violence sa Bamboan no kasubong man nga nag-attend dira sa event si Jose Novo Dagunan, ang representative sa Parish Pastoral Council para sa responsible voting o kana PPCRV Bamboan, si Captain Jover Ondoy sa 15 IB Philippine Army kag si Father Jose Severino National III, ang rector of the St. Francis Xavier Cathedral Bamboan. Si ang dira ang mga incumbent balang mayor kag vice mayor Bamboan no kag ang ilang mga
team committed gid ini sa pag-obserbar sang election rules sang guidelines sa Bomboan na para hindi magresulta ini sa anuman nga violente o kon sa mga force no sa paggamit sinisang force during sang election Bomboan. So importante man ang covenant although agreement amo na para to remind bala sa mga kandidato nga iniya election. Ini nga election hindi kita kinanglan nga dumag pinatsanay gid ano na gani pagtawag inablang mag-ilinaway gid correct babaanay pwede inablang singgitan kasang imo nga plataporma kag kung paano matag mo makaayuhan pero inang do pangin matchan mo gid at ila ina na nga plastada that is why mayo man nga may mga covenant no inang reminder sa tanan sa mga kandidato kay after election kung sino magdaog ti kundi i-honor ta kaya mo nang ginpili sang tawo mo. Yes, correct kaya Bomboan no kay ti sini sa kandidatura Bomboan no may posibilidad nga kontrahan na ida sila pero kung sino magdaog Bomboan ka mag-inupdanay no baga buloylog man ni sa gihapon kung sino manggid ini ang magdalaog bala sa local election national or local election naman Bomboan so wala na ni partido once nga makapungko na sa posisyon matapos ang election sini Bomboan so buloylogan na lang gid ang mga bagay-bagay bala Bomboan sa mag-aabot ng election para sa seguridad kaga sa katawhayan man sa kada area ilabi dira sa Maya Kabankalan City Bomboan. Although Kabankalan niya ever since in fairness sa Kabankalan ti kalinong manginada. Yes. Ug isa gani way pa kuntray, di ba? Correct gid. Pero there are areas nga mga balantayan. So amo man na ang sa iban nga mga lugar aktibo man ang mga kapulisan, election officer, no? Para ma-remind ang mga kandidato kay ti kung tanawon mo Pombozil, dugay-dugay tapos naman ang January do kasano lang no. February, March, April, May, 4 months to go, election na. Yes, amo gid Bomboan kada siglang sang inadlaw kag ginahunos lang gid so aton nga reminders gid sa mga candidates Bomboan no kabay pa ka kalinungan lang gid kag katawhayan man ni sa mag-aabot gid nga election Bomboan. Yes no. Anyway, sige, salamat Bombozil. Yes, sa Bomboan amo yadto ang balita gikan sa patrol ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombol yan ni Zil Minardo sa dugang pa nga mga balita gindulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton yang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay ari naman ang aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas para sa aton yang pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo. Ari na sa piyak nga linya. Welcome and good morning. Sa aga. Ato na siya karon ang linya naton sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Welcome and good morning Bacolod. Welcome kid kag maayong aga sa imo Bombo Zil, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ang syudad sa Bacolod natalana ni subong nga magpatukod sang isa ka one-stop shop bala nga healthcare facility. Kay di bala madumduman naton last time ginaprubahan ni President Rodrigo Duterte ang ang proposed bill nga nangin kasuguan ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. Ang pamilya Hinsole nagdonar sang 4 hectares nga duta. So dira sa 4 hectares, 2 hectares dira ang patukuron sa amon diri nga gina-look forward gid nga Bacolod City General Hospital. Ikaduha, magluwasi na ang City Health Office kay duha gutok na gid ibutang mandira and then mapatukod naman kami sang dialysis center do amo gid ni siya ang isa man sa mga problema diri sa amon sa may syudad sa Bacolod kadamo sa mga ginadialysis namon diri nga mga kauturan pero tinagadaang-daang pa kay syempre ang ginapangita kung ginadialysis ka makabulubhado ka man and lying in clinic. So hopefully matigayon ina this 2022. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, ati kabay pa nga mangin madinalagon ining meeting, virtual meeting nga patigayunon sang probinsya man sang Negros Occidental sa syudad sa Bacolod para sa travel protocol sa mga inbound travelers nga maabot diri sa amon sa may Bacolod kag sa Negros. Kay man
Diri sa amon sa may syudad sang Bacolod, why na yasang problema? Bombolinsi, magsulod ka mo diri. Maski wala na negative RT-PCR, why test, why na problema? Ang province, nagapatigayon, no? Mayara pagi dapat sang negative RT-PCR. Tinagaapila ang Bacolod sa province na why na lang abi kay sa amon ni naton nga sitwasyon subong, no? Maski halin ka na lang sa Metro Manila, sa Cebu, pwede na lang wala ng negative RT-PCR basta may vaccination card. So hopefully mangin madinalagon ining meeting nga ini nga patigayunon sa buwas nga adlaw. Kag subong man driya sa amon dugang panamon diri nga balita ining natumod man bala sang Police Regional Office 6 sa Drug Enforcement nga ang ining illegal nga droga gali na nakumpiskar dito sa may syudad sa San Carlos nga balor 1,088,000 pesos ining suspected shabu. Halin pa ni Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa New Bilibid Prison. Kag sa dugang panamon diri nga balita, ang kagabi, another shooting incident naman nga nagluntad diriya sa amon sa particular sa Purok Sigay, Barangay 2. So ang ining biktima nga gintiro patay, ginpaarakan man kay limanika balang na recover sa crime scene sa area, hasta subong way pa ni identity, no? So ginaimbestigaran sa makatapos ng kapulisan sino naman ay nagtiro, pero ang isa sa nakitaan sa mga tawo sa palibot naka-riding in tandem. So amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. At amogig na salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Kagmayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga talalapang diri mga balita sa bugos namon nga syudad nga probinsya sang Capiz. Una kita diri ho sa mga ari naman nagumpisa naman ini mga reklamo diri sa aton sini nga talatapan pag-abot sa ayuda. Okay, manti nagapalabot sang reklamo ang pila ka mga residente sa barangay Malagabi sa Banuas sang Kwartero. Kung sa diin gani base sa ila, no, sa interview diri sang Bombo Radio Rojas kay Elias Toto, nga hindi patas, iti ano pa dabi ato ma-expect, hindi patas ang ilang listahan kag ang mga nakabaton, hindi suno sila kwalipikado. Kay man sa interview pagidari nga ang may mga dalagpuan nga balay, mga empleyado sang gobyerno, mga pulis, manunudlo, masiman, no, mga nakabaton dito suno sa ila nga barangay. Kag ang mga ginpanghatagan kay man tapos ng releasing mo sa Lunes nga adlaw, Enero 24. Kag nagalain tong ilang nga buot mo kay man ang mga nakabaton ay mga wala naka-evacuate. Kag ang iban nga mga naka-evacuate ti wala nadala sa lista. May ara man nga wala tuod maka-evacuate, ay nakita to nila nga pareho malang nga wala maka-evacuate tong mga nakabaton, nadalaya sa lista, suno sa ila, ay malapit sa luhag, no? Ano nga klase, ay hanto kaluwag, no? Nga malapit gani, no? Ining pinaka mga ginareklamo sa mga residente dira sa ila nga barangay. Nagaumpisa na sa ibang nga mga barangay, ibang nga mga banwa, nagpalabot na naman sang ila diri nga reklamo. Hindi gid malikawan, no? Basta ayudang pagambalan, basta financial assistance kag pag-abot sa listahan ay dira gid, no? Nagakramaal ang mga tawo. Sa dugang namon diri nga mga balita lokal, ang Capizo naka-record kahapon nga adlaw sang labing una, no, mga local transmission sang COVID-19 ining Omicron variant. Kung sa diin gani na-record diri ho ang masobra na pulo ka mga local cases sang Omicron or local transmission sang Omicron variant. Yung muna gali nga nagandasig magtaas diri ang numbers sang mga cases ng COVID-19 sa amon kay man may Omicron variant na diri sa probinsya sang Capiz. Kag sa dugang paginamon diri nga balita, good news kay man ang amon diri nga Committee on Appropriations sa pagpamuno, no, ni board member Jonathan Sanibesa
patigayon sang committee hearing no or budget hearing sang Martes nga adlaw kag napapasa na gani sila nga komitiba ining budget no sang RMPH gid lang nga part gani sining amon nga annual investment plan o kon AIP. Di napapasa na gid man pasalamat na ang amon diri nga mga medical frontliners kay man maagom nila ang salary increase so kay may ara na gani napapasar na ang budget sang amo nga ospital. Mas sobra 308 million pesos no ang ginalokar nga pondo para sa nasambitan nga ospital subong nga tuig 2022. Matapos ang pila ka bulan nga wala sang sweldo ti ay maganahan na liwat ang aton nga mga medical frontliners nga magtrabaho man kay man syempre mabato na nila may mabato na sila nga sweldo. So far amo na mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sing Capiz balik simo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bomboradyo, Rojas sa ilo kita sa Bomboradyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome ka, good morning Bombolinsi, Bomboradyo Western Visayas, mga dalagkuan manamon diri nga balita diri sa amon sa probinsya sa Ngaklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Una kita nagpalabot sang reklamo ang isa ka concerned citizen sa Police Regional Office 6 kontra sa hepe sang Malay Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Don Dixie Di Dios bangod sigon sa pagpang-abuso sa mga negosyante sa isla sang Boracay. Sa sulat nga ginpadala sang isa ka concerned citizen kay Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo, nakaplastar diri Bomboradyo Western Visayas nga isa na katuig nga libre nga nagapuyo si Di Dios kag ang iya nga bugos nga pamilya sa isa ka resort sa may isla sang Boracay. Nagpanago naman sigon ang mga negosyante sa hepe kay man wala pundo bala sa pagpanghutuhot sang libre nga accommodation kag pagkaon para sa iya nga pamilya pati man ang mga monetary donations para sa iya nga beautification projects. Apang kagab-igin sabat ni Police Lieutenant Colonel Di Dios kag hugot niya ini nga ginpamalibaran ang ini nga mga allegations kontra sa iya. Ginhambal niya nga nagwa ang ini nga issue sang sadto pa nga November 2021 matapos ang isa ka anonymous nga ang sang ka concerned citizen gani nagpadala sang sulat dira sa regional office sang Police Regional 6. Nagpanindugan man to siya nga gin-imbestigaran na ini sang nasambitan nga talatapan kag negatibo man ang naging resulta kag nagpanindugan siya nga wala sang kamatuoran ang nasambitan nga mga akusasyon kag initanan pagpanamad lamang Bomboradyo Western Visayas. Samtang sa dugang pagidnamon diri nga balita ang amon diri nga Land Transportation Office ginmando sang LTO6 nga temporaryo anay nga isuspinde ang pagpa-enroll sa klase sang theoretical driving courses sa tanan nga mga driving schools diri sa amon sa probinsya sa Ngaklan. Ini kasunod nga ginpaidalom kami sa alert level 3 ang bilog nga Western Visayas. Suno kay Engineer Marlon Velez ang amon diri nga hepe sang Land Transportation Office nga hindi sila maka-issue sang Certificate of Completion ang nasambitan nga mga driving schools, partikular na ang mga nagakuha sang student permit kag mga bag-o nga lisensya. Pero ginpabutyag man sini, ginpasiguro man sini nga padayon ang ila operasyon sang ila talatapan kag magatrata sila sa mga nakaschedule nga appointment. Samtang sa dugang pagidnamon nga balita diri sa amon sa probinsya sa Ngaklan, ang amon diri nga Provincial Health Office kung nakalista na dira sa may rohas ang local transmission, may una naman kami diri nga kaso sang Omicron variant diri sa probinsya sa Ngaklan. Ini sa ginpagawa nga statement sang PHO Aklan, ang ini nga Omicron variant isa ka
42 anyos nga babaye, residente siya ini sang Banwa sang Batan sang Enero 25, nakabato ng Aklan Provincial Epidemiology Surveillance Unit sang resulta halin sa Department of Health Region 6. Ginasugid ang nasambit nga babaye, nakitaan sang sintomas ng COVID-19, apang ini ginapabutyag man nga fully vaccinated na. Ginkuhaan siya to sang swab specimen sample sang nagtaliwan nga Desyembre, kaginpadala sang ginpadala sa molecular laboratory diri sa amon nga provincial hospital, kag ang resulta ginpadala pagid didto sa Philippine Genome Center sang Enero 7 para sa genome sequencing, kag inilang gani nagtaliwan nga adlaw nagwa na ang resulta, kag ang ini nga pasyente nagpaidalom naman sa 14 days nga strict home quarantine, kag ginapabutyag man nga ini so far natapos naman ang 14 days quarantine, kag ara na sa maayo nga kondisyon. Amo ni so far mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo, kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Adamo gid nga salamat Bombo ninyo, Bombo Radyo Kalibo, sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Nakapauli na dari ang bangkay sang Ilongga OFW nga tinapatay dito sa may bahin sang Kuwait, bangod niya sa carjack arrest. Kung sa diin, kita mismo dari sa may Bombo Radyo Iloilo na saksihan naton, kay kita isa man sa mga nag-facilitate sa pagpapauli sa sining bangkay ni Ma'am Janalina Canarejo. Tinapunaan iniya sang kasubo kahapon, nakitaan taman nga tinagahilibion ang iyang anak, mangin ang iyang amay kay ti sa 7 gani katuig nga pagtrabaho niya, wala gid ini siya makitaan sang iyang amay, kag ti nakapauli gid man gani subong apang ti mayami na iniya nga bangkay. Sa dugang pangabalita diri sa may probinsya sang Iloilo, bangod nga ti magluwas siya sa COVID-19, isa man sa ginakahangawaan ng ining TB. Kung sa diin, dugangan sa probinsya sang Iloilo ang Rapid Diagnostic TB Laboratory sa mga kabanwahanan. Ang mga laboratory, pagabutangan iniya sa gene expert machine nga amoya ang makadetect sa presensya sang TB bacteria sa isa ka sputum sample, bisan pa ya nga sa minuscule amount lang gid ini. Tiini man ang makahatag sang insakto nga resulta sa pinakamadasig nga turnaround time o kung approximately 2 hours. Isa subong mayara sa 5 ka mga pioneer nga rapid diagnostic TB laboratory sites diri sa may probinsya nga fully functional kag operational. Kag target diri sa Provincial Health Office nga tanan nga mga rapid TB diagnostic laboratory ang mapatukod antes magtakop ang tuig o kung ang January 2022. Sa pihak nga bahin sa police report, tinagpangayo diri subong sang pasaylo ang kontrobersyal nga sa Police Captain Charlie Sustento kag Police Lieutenant Colonel Jonathan Pinuela. Ini ang angot sa makahang nga mga tinaga nga ilagin pangbuyan sa nagligad nga mga inadlaw batok sa Office of the Ombudsman. Matandaan nga tinga sa press conference ang duha ka kasunod sa suspension order nga gindagdag sa Ombudsman batok kay Pinuela, gintawag niya ni Sustento nga amo nga talatapan ang ining talatapan nga ang Office of the Ombudsman bilang root of corruption. De kasunod sang amo nga akusasyon ni Sustento, ginkuha ang taman sang pahayag si Ombudsman Samuel Martires, kag ginahangkat man ang ining pulis nga itudlo kag pangalanan ang gintumod sini nga mga korap nga ombudsman nga ginaaligar sini nga nagabaton sang kwarta halin niya sa politiko. Kag subong nga adlaw ginakangawan diri subong sa syudad sa Iloilo, Bombo Radio Western Visayas, bangod posible ipaidalom kami sa mas hugot na naman nga classification nga alert level, bangod nga ginhatagan lang niya sa 48 ka oras ng Department of the Interior and Local Government ang syudad sang Iloilo, agod nga ti mapanubo hatagan sang update ang DILG sa hospital utilization rate. Kung napadayon nga nagataas ang hospital utilization rate, mangin ang COVID-19 cases dariya sa amon, patod nga ibutang na naman kami sa alert level 4. Sa subong may patigayunon nga pag sinapol ang Interagency Task Force sa mangin desisyon sang IATF kung bala mas hugtan pagidya ang amon dari nga mga protocol kag mga pagsulundan. Tebombuan kung mag-alert level 4 kami dari base bala balik naman
balik naman yung pagpangayo ninyo sa amon sa negative RT-PCR test results sa mga biyahero halin diri sa may syudad sang Iloilo, Bomboan? Posible, hindi na Bombo Lindsay. Kay kung tanawon naton ang executive order ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia, amend na to. Executive Order number 3 nga kitaya sa Western Visayas, why nataya sa kunano dira nga negative RT-PCR nga pangayoon, like pangayoon kami halin sa inyo. Dira actually, ma-meeting man gani Bombo Lindsay sa amon ang Bacolod kag ang Negros kay hilisugtan na lang ni kay ti duha halo ano naman dibla sa Iloilo, alabot nyo naman ganing herd immunity, kami sa Bacolod amo man naka herd immunity naman gani no ti amo ni blang ginambal eventually mga buhi na lang kita upod sa COVID, pero ang hospitalization rate kay diri sa amon, although taas-taas man ang kaso, sobra man nga ni isa kagatos, no? Pero nubo abi ang hospitalization rate namon diri, especially ang sa critical gani, like ang sa regional hospital, sa naka-confine nga sa isintas ng tinalikdan, 4 ang critical. So, hindi siya amuna balak kalala, gid. Nga adira sa inyo, Bombo Lindsay, taas gid jahaw. I mean, ang mga nagaka-confine dira, Bombo Lindsay? Oho, diri sa amon, ang 2-week growth rate diri sang Iloilo City, naglabot na yan sa 1,240%. Di ang standard lang diri, Bombo Radio Western Visayas, Bomboan, 200% lang yan panubo, nga mo yung maklasify, nga moderate to low risk. Di kami diya pang lumapaw, kami diya sa 1,200%. Galing kay ti Pakaba lang diri Bombo Radio Western Visayas, kay ti kun magnubo man gani ang amon diri nga alert level classification, dayon man nga pinalakpalak sa city government ang pagpanghalog diri. Pero sa piyak nga bahin, maayo man kay tinadumduman dira sa may Rojas, sa Bombo Radio o kon Bombo Rita, nga ti ipasar ang ining budget for 2022. Pero may ara gin man balas ang pagpamulitika dira, Bombo Rita. Kung pahambalon ang executive department, ay amoy na ang ila ginahambal Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nga may pagpamulitika, amoy ni nga rason ganing pawat-awatan pa, pero ini RMPH alone lang ini nga budget kay manti basic kag na mulag-mulaga naman ang amon diri nga mga katapos ang provincial board nga daw damo ni apektuhan daw damo ni sang maakig sa aton kung na hindi pa nato ni mapapasar man damo nga mga medical frontliners mo ang wala paganit sang sweldo. So muna maayo mga balita diri Bombo Radio Western Visayas nga ang pondo sang amon diri nga ospital, ang Rojas Memorial Provincial Hospital kati amo ni ang COVID hospital diri namon sa probinsya ay ti makabato na ang mga empleyado dira sang ila gani nga sweldo. Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Mayogid kay ti napasar na may ara na ya sa nga budget nga ginallocate sa tagsa dira ka mga opisina sa inyo, kati makagiho na ang tagsa ka mga opisina dira sa inyo, especially ang ini nga mga sabahin sang ospital and also sa aton nga mga health frontliners madra Bombo Radio Rojas. Pero diri kita sa Aklan, bangod nga ti may na record dira nga isa na ka kaso sang Omicron variant sa inyo sa Aklan. Bombo ninyo, wala man balas ang pagbag-o dira sa inyo nga restrictions Bombo Radio Kalibo? So far, Bombo Lindsay, wala naman or wala man sa mga changes, no? So far, based sa ginpagawa nga statements sang amon nga Provincial Health Office, amo lang to nga subong ang ginahimo sang amon diri nga health authorities ang pagtumod man of course sang mga close contact, no, sang sini nga first recorded namon nga Omicron variant diri sa amon sa may probinsya sang Aklan. Pero putugin clarify man gani sang amon nga Provincial Health Office nga ang ini nga first recorded case naka-recover na to siya kag ini man siya fully vaccinated. Bombo Lindsay. Kag tibisan ano man yang aton nga alert level classification, dapat nga ti panumdumon paminsaron naton nga may ara sa gyapon sang COVID-19 ka magsunod lang gid kita sa minimum public health standards. Alang na gid ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, Okay. madamo gid. Sige, why na kita yung mga kabiyan na minabilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo Franz Andrew Burgos. Sige hapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dolsorilia, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa taknang resis sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Webes, Enero 27, tuig 2022. Kagkaroon sa ato nga mga Pangulong dinalan sa mga nagapangunang balita lokal. Lalaki patay matapos gintiro sa Purok Sigay, Barangay 2 kagabi. Biktima wala pa sang identity. Kaso nga gimpasaka sa to kay Police Corporal Nestor Madelo. Ginalantaw sa BCPO nga wala sa kangtanan sa pagpatay sa pulis. Masobra 1 milyon ka pesos ka balor sa shabu nga nakumpiskar sa syudad sa San Carlos natumod nga nagikan sa New Bilibid Prison. Pila ka dialysis patient sa Bacolod nga na positibo sa COVID-19 o kon COVID-19 test. Hindi pagbatunon sa Hospital Emergency Operation Center may sabat ang Mutiriya. 3 ka mga mangingisda sa Pulupandan nga na missing sang Martes na rescue na kagilway nga nakapauli. Sa mga nagapangulo nga balita o kon sa iban pa nga mga balita, Mayor Isko Moreno nagarespeto sa same-sex union sang LGBTQI community. Sa mga nagapangulo nga balita national, pag-absent sang kandidato sa debate kabigon sang Comelec nga big deal. Presidential aspirant Senator Manny Pacquiao nagapati nga kinamatarong ni Presidente Duterte nga hingadlan ang kurakot nga presidential candidates. Philippine Heart Association nag-apilar sa national government nga ilakip ang cardiac rehabilitation sa PhilHealth Z benefits package. Sa mga nagapangulo nga balita international, Estados Unidos nagpadala sang sulat sa Russia sa tuyo nga pungga na posible nga pagsakop sini sa Ukraine. North Atlantic Treaty Organization nagpadala man sang written proposal sa Russia. 6 ka fighter jets sang US nagugpa sa Intonian Air Base sa tunga sang Ukraine-Russia tensions.
Sa balita sa negosyo, OWA, nagpaandam batok sa mga nagpakunukunong empleyado sa ahensya nga nagatanyag sang bully sa OFWs. Balita sa inampang WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo magadepensa sa iya titulo batok kay mandatory challenger Ray Vargas. Balita sa entertainment, Carla Abellana kag Tom Rodriguez, ginahuring-huring nga nagbulagay na pila ka bulan makaligad ang ilang kasal. Kag sa balitang espesyal, lalaki sa US naka-break sang 52 ka Guinness World Records sa sunod sang 52 man kasimana. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Ang amo na nga pag-abi-abi sa inyo, diin man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa linis on sang inyo mga radyo kag subong sa mga nagapamati kag nagatana worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal, wala pa nakilala ang lalaki nga gintiro sa mga sospetsado nga nagasakay sa motorsiklo sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City, pasado das 10 kagabi. Sa pagpadulong sang Bombo News Team sa lugar, ang biktimang nasapon na lamang nga nagamyangon sa dalan. Siya nagasuksok sang t-shirt, shorts nga violet, kag isa lamang katsinelas. Sunod sa mga pumuluyo, nakabati sila sa madamo nga paglinupok. Lima ka mag-empty siya sa caliber 45 ang nakitaan sa lugar. Sa karoon, ginahibalo pa ang identity sang biktima. Ginathag sang tagpamaba sa Bacolod City Police Office nga wala sang kangtanan ng kaso ni Police Corporal Nestor Madelo. Sang 2015 sa iya kamatayon matapos ini ang naaksidente sa Barangay Sumag, syudad sa Bacolod. Sabado sang gabi kag nasapuan na lamang nga wala na sang kabuhi sa banwa sa Ginigaran. Sinervis ang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Nalakip sa to si Madelo sa tatlo ka mga kapulisan nga ginpaidalom sa entrapment operation sa Criminal Investigation and Detection Group o kung si IDG. Sang siya ang may ranggo pa lang nga PO1 sa 2015. Ginpahayag nga si Madelo ang kaupod sa pagdakop sa pila ka mga drug personality sa to kaupod sa PO3 Fritz Adber Pigara kag PO3 Rodney Domingo ngalun sa assign sa Bacolod Police Station 2. Nahibaluan nga ginkontak ng Pigara kag Domingo ang asawa sa nga nadakop nga may kangtanan sa illegal nga droga. Kag ini ang gintanyagan nga maghatag sa 8,000 pesos sa baylo sang pagpagwa sa iyang abana sa prisuhan. Samtang si Madelo naman amo ang ginsugo nga magkuha sang kwarta nga mismo gindahuan sang asawa. Sunod kay Gabana, ginpasakal sila sang kaso nga robbery with extortion ang mga iniapang na dismiss ang kaso. Sunod sa iya, wala na dismiss sa serbisyo si Madelo apang ginsuspende ini sa sulod sang anong kabulan. Narelieve ni sa Bacolod Police Station 2 kag ginbalhin sa Bacolod Police Station 1 sang 2016. Nagapating tagpamabas ng BCPO nga wala sang kagtanan ang kaso ni Madelo. 7 ka tuig nang nakaligad sa natabo sa iya sang Enero 22, tuig 2022. Wala na siya ma-dismiss, suspended lang 6 months. Ang sa extortion, robbery with extortion, nakuha na sang CIDG before ay may ara isa ka complainant nga nagreklamo regarding sa pag-ano sang isa ka suspect. Amo na nagkuha na nila ang family kag amo tong sa entrap sila sang CIDG. Ang payag sang tagpamaba sang BCPO nga si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Hindi personal nga kilala sang punong barangay sang Barangay Granada, Bacolod City, si Constancio Canoy nga mong suspetsado sa pagpatay kay Police Corporal Nestor Madelo. Side Division Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Alfredo Talimudao Jr., isa ka tricycle driver kag force multiplier si Canoy. Suluzeya, nagaupo dili sa mga bypass operations sa kapulisan sa Barangay Granada kag nagabulig man sa mga tanod bilang volunteer. May raman sa negosyo nga sari sa restaurant ang iya utod kaniga pag-deliver sila sang tubig. So kay Talimudao, ini naman sila personal nga kilala ang suspetsado apang wala ini sang record sa lugar kag maayo man ini nga residente sa barangay. Masami naman sini nga nagakitaan si Madelo nga naga-duty sa lugar. Nagalamang punong barangay nga mahatagan sang kasanaganang natabo kay Madelo kag mahatagan sang hustisya ang iya nga kamatayon. Ini si alias JR Canoy. Residente ni sa Granada pero hindi ko gid ni siya kilala personally. Upon investigation, sa sinilang ganing insidente na dira ko nabalaan nga iya sininga asawa ang pamilya Deves. Ang iya na diri obra, tricycle driver nga may negosyo ang iya utod nga sari-sari store, nagapang-deliver gani na sila kuno tubig. Si punong barangay Alfredo Talimudao Jr. sang Barangay Granada. Natubod sang Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDEU 6
nga gikan sa New Bilibid Prison ang source sang illegal nga droga sang subject sa drug bypass operation nga nakuan sang balor 1,088,000 pesos nga suspected shabu sa syudad sang San Carlos. Sino kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, pinuno sang RPD EU6 ang suspitsado nga kilala kay Cesar Pasigaya, 47 anyos, residente sang Sitio Tulaang, Barangay Rizal, syudad sang San Carlos. Ang high-value individual ang ginkonsiderar nga top 8 drug personalities sang syudad. Patag ni Daroca, naging monitor nilang suspitsado humalin sang una nga semana sang Enero matapos nga nagwa ang pangalan sinigikan sa mga follow-up investigations sang mga nagkaladakpan nga mga drug personalities sang Damlaglang. Kasunod nga ginpatigayon nga surveillance diri natukiban nga si Pasigay ang napriso na sa tung 2002 tungtod 2003 sa syudad sang San Carlos. Samtang ining napriso naman sang 2003 tungtod 2006 sa New Bilibid Prison bangod sa kaso nga frustrated homicide tutob sa ini ang nakaparol. Apang nahibaluan nga ang suspitsado ang nagsulod man sa pagbaligya sang illegal nga droga sang 2017. Payag ni RPD EU6 head nga nagdangat sa 150 tubtob 200 grams sang shabu ang sarang mapagwa ni Pasigay sa kada bulan kag sang Damlaglang. Tatlo ka semana man nga halos adlaw-adlaw ang iya nga mga transactions. Nagkapati si Daroca nga nakuha ni Pasigay ang iya nga contact nga ginakuhaan sang supply sa illegal nga droga sang siya ang yara sa sulod sang New Bilibid Prison. Ini naman ang ginakabing nga source ng illegal nga droga nga ginahulog sang suspitsado sa syudad sang San Carlos kag sa Banwa sang Calatrava. Ginalantaw pa sa karon kun konektado sa drug group ang suspitsado kag kun kilala sini ang mga nadakop sa Brenco Porta. Aminado naman si Daroca nga mahimo hindi man kilala ni Pasigay ang ginakuhaan sining sang illegal nga droga bangod masami nga may ginakontak lang ini kag hindi man sini kilala ang nagadulong sang stocks. Ginapatihan sa mga ini nga ang nagapanguna nga mode of transportation sa pagpasulod sang illegal nga droga ang pinaagi sa bagahe sa sakyan o kon kuryera. Kaangay na lang sang na-intercept sa sulod sang roll-on roll-off vessel sa Brenco Port sang Lunes nga balor 20.4 million pesos nga shabu. 3 years man siya na priso sa National Bilibid Prison from 2003 to 2006. Ang kaso yan is frustrated homicide on parole ni siya. Kaso sa 2017 nag-start naman ni siya sa baligya sa illegal na droga sa Bolo. Gugay na ni siya nga kwan, pero yung ulili lang siya na detect. Dito niya nila kilala niya nga mga contact sa NGP isang napriso pa siya. Nabatian ng pahayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang head sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Na-admit na sa karungon ang dialysis patient nga bana sang nagpadangat sang reklamo sa Bombo Radyo Bacolod nga hindi pagbatunon sang ospital agod nga magpadialysis. Kahapon sang aga, nagpadulong ang asawa sang dialysis patient sa estasyon sang Bombo Radyo Bacolod agod nga magpadangat sang reklamo bagod hindi magbatunon ang bana sini bagod ang positibo sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Elenita Bonggaita ng residente sa Purok Bayabasan, Barangay Bata, Bacolod City. Sino kay Elenita, duha na ka beses nga wala nakapadialysis ang bana bago nagpositibo sa COVID-19. Sunod diri, ginpailalom ang bana sini sa RT-PCR test bangod sa nakaligid nga semana sang pag-check diri, nagdubo ang iya nga oxygen level. Ang nagpahibalo sa ila nga positibo ang bana sini ang katapos ang barangay kag pulis. Wala man ini kuha sa ila balay kag wala naman ini makahalin pa bangod hindi man ini makagwa. So kay Elenita, kung hindi makapaidalam sa dialysis ang bana sini, mahimo nga makardiac arrest bangod sa tubig nga wala makuha sa lawas sini. Ginpadulungan man sang kilala sini ang barangay agud magpangayo sang referral apang gintudlo ko ini sa pribado nga ospital. Regional kuno sa Bong wala gapamaton pasyente tapos may COVID sa daan hindi kuno pwede mamato-mato sila. O dapat kung ano gid man sa city nga nag-positive sa i-assist niya dayon kay kinanglan na sang bala ko ang dialysis mo. Si Elenita Bonggaita ng asawa sang dialysis patient. Ginpanghinwala naman sa punong barangay sang Barangay Bata nga sila ang nag-refer sa bana ni Elenita. Sunod kay punong barangay dito Abaring, wala sila naka-refer sa pasyente sa pribado nga ospital. Sunod diri, ginpahig sa pamilya sa pasyente nga hindi na sila pagbatunon kun sa ginpadialysisan sang tinalikdan bago nagpositibo ini sa COVID. Sunod kay Abaring, gintawgan na sila sang DRRMO kun mayara sang nagpositibo kag ginakuha agud dalon sa isolation facility. Sa punong barangay, sila man ang nagadulong sa mga dialysis patient sa Tion nga may referral gikan sa EOC. Kahapon, nadulong na ini sa CLMMRH o kon Corazon Locsin Memorial o kon Medical Center kag napatigayon ang dialysis. Sa nagbigat, diin ka mo nagpa-dialysis niya sa regional. Ito sila nagkwanto, nag-refer sa inyo, sila niya ang akong sekretary. Dito kadto ka sa sekretarya ko,
ay ginhambalan ko ang sekretarya ko nga siya ko nag-repair. Solution sa sekretarya ko, wala ko yakap kaya ka-repair. Si Punong Barangay Lito Abaring sang Barangay Bata, Bacolod City. Kadungan sa Bacolod City General Hospital, natala naman nga magtukod ang syudad sa Bacolod sa dialysis center. Suno kay M. Ang Executive Director sa Emergency Operations Center o kon EOC. Sa karon wala pa sang kaugalingon nga dialysis center ang syudad. Gani sa 4 ka hektarya nga duta nga gindonar sa Barangay Vista Alegre. Kalakip man sa igatukod ang dialysis center. Madumduman nga ang duta ang gindonar sa pamilya Hinsoli. Gani ang proyekto ang plano nga pangalanan sang bilang nga Chufilo Hinsoli Medical Center Complex. Apang nga patag ni Anga nga mahimo pa ining nga maislan. Sa proyekto ang 2 ka hektarya sang duta ang igaparte ni Sera sa Bacolod City General Hospital. Samtang sa nabiling nga 2 ka hektarya, natala na naman nga itukod ang dialysis center. Panibago nga City Health Office, maternity clinics, mental health center kag dental health clinic. Suno kay Anga, ini makabig na nga one-stop shop kung saan available ng tanan nga health services. Ipahamtang man diri ang mga state-of-the-art medical equipments. Madumduman nga ang proyekto sang ang gin-file ni Bacolod City Law District Congressman Greg Casataya. Tubtob sa ini ang napasar na bilang isa kalahiya. Magluwas sa budget nga gintalana sang national government sa pagtukod sang ospital. May commitment man si Senator Juan Miguel Subiring nga magadugang sa budget. Naibaluan nga nakapermahanin ni sa pagdonar sa duta samtang ang Department of Public Works and Highways kag City Engineering Office naman ang nagaplastar sang standard plan para sa konstruksyon. Ang budget sa City Health Office nga gigatukod ang magagikan naman sa pondo sa Bacolod City Government. Ginalantaw nga matapos ang proyekto subong nga 2022 ukon sa masunod nga tuig 2023. Chufilo Hinsoli Medical Center as of now, so gina-contemplate ng public health or health complex. Da ang General Hospital ng mga 2 hectares, ara da ang aton nga City Health. Sa damo na da ang plano, integrated na siya nga tanan nga health services will be available there, one-stop shop, including ang dialysis center. Nabatian ang pahayag ni Bacolod City EOC Executive Director M. Legaspi Anga. Ginpasalig sa Executive Director sa Bacolod City Emergency Operations Center kon EOC nga ang mga nagakinahanglan na sa hospitalization ang ginapasulod sa One Hospital Command kung saan gina-line up ang mga iniagod nga makasulod sa ospital. Patag ni M. Ang nga sa karon ginapanugutan ang home quarantine kung saan gina-monitor man sa EOC, City Health Office, Barangay kag Disaster Reduction and Management Office o kon DRRMO kon ang ginatiniran nga balay may separado nga kwarto kag separado nga CR kasubong man kon fully vaccinated na ang tanan nga katapos ang pamilya. Kaangay man ang protocol bisan sa mga dialysis patients nga napaidalom sa home quarantine. Ang pagpasalig ni ang humalin pasadto ang mga naka-quarantine nga dialysis patients sa bangod na positibo sa COVID-19 ang ginasugat lang sa mga ambulansya kag ginadulong sa sentro kung saan ang ilang sesyon. Sa piyak nga bahin kasulod sang insidente kahapon kung saan ang COVID patient nga dialysis patient ang nadugayan pa makasulod sa Corazon Noxin Montelibano Memorial Regional Hospital pangod sa wala mahangpan nga proseso sang hospitalization. Ginpatag ni ang mga dialysis patient nga nagakinahanglan sang treatment kag iban pa mga kinahanglan na nga ma-admit sa hospital ang ipaagi sa One Hospital Command. Ang One Hospital Command na amo ang mag-line up sa mga pasyente in kaso nga may bakante na nga hospital bed. Pahayag ni ang One Hospital Command hotline ang nakapaskil man sa Facebook pages sang Bacolod PIO kag EOC agod nga facilitate nga makasulod sa ospital, mag-contact lang sa hotline. Ari ang hotline number 446-6249. Sa liwat 446-6249 ukon sa 0949-4841-971. 0949-484-1971. Kung kinanglan siya yung hospitalization, pasulod na siya sa One Hospital Command naton, meaning i-line up na siya nga makasulod sa hospital. Kaya kita One Hospital Command hotline nga sila na ang nag-cater naman sa mga COVID positive patients nato nga kinanglan hospitalization. Ara man na sa aton PIO kag sa EOC nga Facebook page ang mga numbers. Si Bacolod City EOC Executive Director M. Ang Nagsugot ng mga opisyalis sa Negros Occidental Provincial Government nga magpatigayon sang virtual meeting sa Bacolod City Government officials sa maabot nga Biyernes, Enero 28 agod magdihon sa pareho nga travel protocol sa mga inbound travelers. Madumduman nga nagpadala sang sulat si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia kay Negros Occidental Governor Bong Lacson nga nag-apilar sang pagsugilanon agod nga makahuman sang magkaangay nga travel guidelines.
Kahapon, nagsabat naman si Lacson sa sulat sang alkalde nga nagapahanugot sa pagpatikayan sa virtual meeting. Madumduman nga sa tinaliktan, masami nga nagabunggoan ay ang magkatuhay nga mga travel guidelines sa syudad kag probinsya nga may kangtanan sa mga returning residents kung sirin ginkakas na sang syudad ang pag-require sang espasa sa mga magabiyahe pauli. Apang bango din ang nagapabiling nga requirements sa probinsya. Madamo sa mga bakulod noon nga na-stranded kag wala makasakay sa eroplano bangod ginapangita sa mga traveler ang espasa. Ilabi na nga nahamtang sa Negros Occidental ang Bacolod Silay Airport. Ining nasolusyonan naman sa pagbalik sa syudad sa pag-issue sang espasa. Samtang sa tamlaglang kadungan sa pagsakas ng status ng syudad kag probinsya sa Alert Level 3. Parehas man nga gin-require ang negative RT-PCR test sa mga inbound travelers. Gikan sa Alert Level 3 nga lugar kalakip na sa Western Visayas. Apang una naman nga gin-lift sa syudad ang pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga gikan sa Western Visayas kag ginalantaw sa karon nga paluson naman bisan sa iban nga rehiyon. Inibangod sa panindugan nga ang pag-require sa negatibong RT-PCR test ang paagi sa prevention apang wala na sang pag-gin-prevent o gina-prevent sa karon nga nakasulod na sa syudad ang COVID-19 infections. Isa man ini sa gintugyan sang ni Mayor Leonardia kay Governor Lacson sa karon padayon gihapon ang pag-require sa probinsya sang negative RT-PCR test sa mga biyahero, partikular na sa mga nagasulod paagi sa mga airports. Ang magkatuhay nga pagpatuman sang duwa ka local governments ang nagtuga naman ang sang pagtalang-talang sa mga pumuluyo. Pagka-atrasar sang biyahe kag pagka-stranded sa mga airports kag seaports. Isa naman sa panugyan sa probinsya sa tion nga dulaon ang pag-require sa negative RT-PCR test among pagpatigay sang antigen testing sa mga mag-abot sa gasto sang ukod sa gasto sang lokal nga gobyerno. Gani ginapanugyan sa mga ini nga mag-amot man diri ang syudad sa Bacolod. Magluwas sa pagsugilano na tuhoy sa harmonized travel guidelines. Isa man sa hambalan kung sa nahambalan ang proposal sa probinsya nga mag-upod sa Bacolod ang Bacolod City Government sa One Hospital Command System sa probinsya. Magluwas sa alkalde kag gobernador, magkatambong man ang iban nga mga opisyal sang kalakip na ang mga alkalde sa kada banwa kag syudad sa Negros Occidental. Kaag sa katapusan na nga balita lokal, hilway na nga nakapauli kahapon ang 3 ka mga manugpangisda sa Banwa Zampulo Pandan nga nadula sang Martes kagamang ini ang na-rescue sa isla sang Guimaras. Ang mga biktima ang kilala nga sanday Bobby Boy Emperado Sr., 45 anyos, Stephen Solis, 42 anyos, kag Maiko Piape, 42 anyos, lunsay mga residente sa Purok Maygugmaon, Barangay Patik, Pulupandan, Negros Occidental. Ang 3 ka manugpanagat ang nahimo nga ma-rescue sa baybayon malapit sa Nauway, Guimaras. Naibaluan na stranded sa Lawod ang 3 kadungan sang low pressure area matapos sa makangkon sang engine trouble ang ilang sakayan. Hilway na bayan nakapauli kahapon sa tagsanila ka mga pamilya ang mga biktima matapos nga silang ginsugat sang Philippine Coast Guard sa isla sang Guimaras. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos nang nakaligad sa takna nga si Zaga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views of Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna nga si Saga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views
Morning edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Ginpahayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga magapadayon ini sa pagrespeto sa same-sex union sa mga miyembro sang lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, and intersex o kon LGBTQI community. Humalin sang nangin alkalde sang Manila si Moreno sang 2019 nangin polisa na sa city government gamangin patas sa tanan apisa sang ila sexual preference. Suno kay Moreno basta ginakilala ang ila mga skills kag talento nagaigzala mga ni sa tagsa nila ka mga field. Suno sa iya mayara ini sang mataas nga respeto sa mga tawo bangod ang pagpalangga nagatugaman sa pagpalangga kag ang respeto nagatugaman sang respeto. Sa isa ka interview ginpag ni Moreno nga personal na nga desisyon sa isa ka persona nga ang ila personal o kon ang ilang preference kag ka iya ini padayonon nga iga respeto. Sunod diri siya ang nagdako kaupod ang mga agi kag tumboy kag malipay na niya kag proud nga kaupod sila. Sunod sa 47 anyos nga presidential aspirant magapaday ini sa pagrespeto sang kinamatarong sang LGBTQI community. Pagod importante mga ini nga kabahin sang sosyedad. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 saga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Pagahimuon nga big deal sa Commission on Elections kung absent ang isa ka kandidato sa 2022 elections sa ila debate. Suno kay COMELEC spokesman James Jimenez. Apisar nga ginmente na sila nga hindi mandatory ang pagtambong sa mga events na ginorganisa sa COMELEC. Ginpayag ni Jimenez nga igabilin sa poll body nga bakante ang podium sang kandidato nga nakasign sa debate agod nga ma-highlight nga wala ini nagtambong. Sunod diri kung hindi mag-attend ang aspirant ila ipabilin nga bakante ang podium kag dako nga butang para sa ilang nga wala dire ang kandidato. Sunod sa iya, mangini sa ini ka motibasyon agud magtambong gid ang mga aspirants kag kampante sila nga tanan ang magapakigbahin. Ang mga debate ang magasugod sa katapusan sa Pebrero kag patigilin man sa Marso kag Abril kag maga-cover sa bilog nga campaign period para sa 2022 elections. Sa karon, ginakonsiderar sang poll body ang tatlo ka mga dalagkong mga venues para sa event kag ginanantaw sang COMELEC nga patigayon ini sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Ginpahayag ni Presidential Aspirant Senator Manny Pacquiao nga may aras ang kinamataon si Presidente Rodrigo Duterte nga pangalanan ng mga presidential candidates nga wala nagakadapat kag kurap para sa posisyon bangod makabulig ini sa mga butante nga magpili isang nagakaigo nga kandidato. Suno kay Pacquiao, deber sa presidente nga ipahibalo sa publiko ang background sa mga persona nga nagapadalagan kag kun may nahibaluan niya, dapat niya ini nga ipahibalo sa publiko. Nagapati naman si Pacquiao nga wala ini nalakip sa mga corrupt nga presidential candidates nga iga-reveal ni Duterte. Sunod sa iya, paghawlato na lamang sini ang announcement sang presidente. Ginoong welcome naman ni Vice President Leni Robredo nga iga-welcome o kung iga-welcome sini ang maskin ano nga matuod nga impormasyon. Toy sa maskin sino nga kandidato para sa 2022 elections kaginpahayag nga para ini sa benepisyo sang kadamaan. Sunod sa iya, makabulig ini sa mga pubuloy nga i-evaluate ang capacity sa kag integridad sang isa ka kandidato. Kumpiyansa man ang Vice Presidente nga hindi na sinikinahanglan depensahan ang iyang kaugalingon bangod ang iya track record na ang nagapakita siniya. Naka-record ang Pilipinas sang 15,789 kadugang nga infections sa COVID-19 kahapon. Gani nagdangat na sa kabuusan ang kaso sa 3,475,293. Bangod diri nagdangat na sa 230,410 ang numero sa mga aktibo nga kaso kung sariin 6,902 ang asymptomatic, 218,711 ang mild, 2,982 ang moderate, 1,507 ang severe, kag 308 ang sa critical nga kondisyon. Nagdangat naman sa 3,192,219 ang kabugusan nga recoveries matapos naka-record sa 32,712 ka mga nagalayo sa virus. Naka-record naman ang Department of Health sa 66 ka mga fatalities. Gani ang death toll ang yara na sa 53,664. Sunod sa ahensya, 142 ka mga duplicate cases ang ginkaka sa total case count matapos ang final validation. Para sa katapusan nga balita nasyonal,
Nagapilar ang mga miyembro sa Philippine Heart Association o PHA sa national government kay lakip ang cardiac rehabilitation sa PhilHealth Z Benefits Package para sa mga pasyente nga nagasuprer sa balatian sa korason. Ang grupo nga ginalikipan sa masobra 2,000 ka mga miyembro ang nagpahayag nga ang cardiac rehabilitation ang beneficial para sa mga heart patients. Apang sunod kay Dr. Benjamin Quito, Chairman sa PHA Council on Cardiac Rehabilitation, limitado lamang ang subsidies ng PhilHealth sa mga adlaw kung saan o na-confine ang pasyente. Ang nabiling nga session sa 3 ka bulan nga programang pagkakuhaon na sang account sa pasyente. Sunod sa iya, ang compliance rate sa mga pasyente ang isang heart attack kag heart failure ang yara lamang sa 10-15% sa Pilipinas. Isa sa mga nagapugong sa mga pasyente amo ang balayran, accessibility kag hindi sufficient nga awareness level. Sunod sa PHA, pila ka mga ospital ang nagahatag sang remote cardiac rehabilitation. Apang ang dugang nga balayran ang sobra na para sa mga pasyente nga nagkagasto na sang dako nga balor para sa surgery. 28 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Sa ilo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Nagpadala ang Estados Unidos sang sulat sa Moscow nga may tinutuyo nga mapunggan ang pag-invade sang Russia sa Ukraine. Sunod kay Secretary of State Anthony Blinken. Ang sulat nga balo sa Moscow ang personal gin-delivered US Ambassador to Russia John Sullivan kay Russian Ministry of Foreign Affairs Sergei Lavrov. Sunod kay Blinken, ang dokumento may tinutuyo nga address sa mga concerns sa gipagawa sa Moscow kag gin-outline ang mga butang kung sa ring ipahayag sa Estados Unidos nga nagakita ini sa potential para sa progreso kaupod ang Russia ginalakipan sang control, transparency kag stability. Sunod kay Blinken, ang response sa US sa Russia nagaset sang seryoso nga diplomatic nga pabaagi kun ini ang piliyon sang Russia. Nalakipan sa dokumento ang mga concerns sa Estados Unidos kag sang ilang mga allies kag partners sa mga tikan sang Russia nga nagapadula sang seguridad kag mga protocols ku nila kundi sila sarang makakita sang common ground. Wala naman gipakigbahin ni Blinken ang mga specific na detalye nga ginpresentar sini sa Moscow apang gipayaga paday nila ang open door policy sang NATO kag gin-reject ang demand sang Russia nga magpromisa ang NATO nga hindi pag-i-admit ang Ukraine. Our response to Russia reflects what I said in Kyiv, Berlin, and Geneva last week. We're open to dialogue. We prefer diplomacy, and we're prepared to move forward where there is the possibility of communication and cooperation. If Russia de-escalates its aggression toward Ukraine, stops the inflammatory rhetoric, and approaches discussions about the future of security in Europe in a spirit of reciprocity. Our responses were fully coordinated with Ukraine and our European allies and partners, with whom we've been consulting continuously for weeks. We sought their input and incorporated it into the final version delivered to Moscow. Additionally, NATO developed and will deliver to Moscow its own paper with ideas and concerns about collective security in Europe, and that paper fully reinforces ours and vice versa. There's no daylight among the United States and our allies and partners on these matters. Si US Secretary of State Anthony Blinken kadungan sa pagpadala sa sulat sa Estados Unidos nagpadala man sa written proposal sang NATO sa Russia sa press conference ang ginpanigay ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg. Ginpaigsiling nga ila ini ginhimo agud mangin parallel sa Estados Unidos. Sunod kay Stoltenberg, nalakip sa mga lugar nga nakita nila sang room for progress ang relasyon sa NATO kag Russia gani dapat nila nga i-reestablish ang ilang mga tagsa-tagsa ka opisina sa Moscow kag Brussels. Nalakipan diri ang European security kag ang sitwasyon sa sulod kag palibot sang Ukraine. Susayahan na sila nga magpamati sa mga concerns sang Russia kag mag-engage sa matudtod nga pagsurihanay kung paano mapakusog ang fundamental nga prinsipyo sang European security. Gindog man sini nga risk reduction, transparency kag arm control bangod suno o konsanto sa maragtas suno sa Secretary General ang engagement sa nasamit ka mga isyu makatag sa matudtod nga seguridad para sa tanan. So today NATO has conveyed our written proposals to Russia. We have done so in parallel with the United States. And let me outline the 3 main areas where we see room for progress. First, NATO-Russia relations. Russia has cut diplomatic ties with NATO, which makes our dialogue more difficult. So we should re-establish our respective offices in Moscow and in Brussels. NATO Secretary General Jens Stoltenberg. Para sa katapusan nga balita international, sa Europa, nagland sa Estonian Air Base ang 6 ka mga F-15 fighter jets ng Estados Unidos. Ang iningantikang ang kabahin sa pagpakusog sang North Atlantic Treaty Organization o NATO, ang na-transatlantic military alliance bangod sa tension nga nagakatabo sa tunga sang Russia kag Ukraine. Sunod sa tagpamabas ang Amari Air Base sa Estonia,
nga magadugay tubtob sa masunod nga semana ang nasambit nga mga eroplano. Pasanyugon sa mga F-15 fighters ang Baltic Air Policing Mission sang NATO. Ang Baltic country ang ginalikipan sang Estonia, Latvia kag Lithuania nga nakaagi na sa ginakontrol sang Russia apang sa karon kabahay na sang NATO kag European Union. Natala naman nga magpadala sang 4 ka F-16 fighter jets ang Denmark malapit sa Lithuanian airbase nga Šiauliai. Madumduman nga naghamtag sang kapi na 100,000 ka mga soldadong Russia sa border nila sa Ukraine apang nagpamalibad nga ila atakihon ang Ukraine. Para sa itong balita sa negosyo, ginpaandaman sa Bureau of Immigration o BI ang publiko batok sa mga individual nga nagapakuno-kuno ng mga empleyado sa immigration nga naga-offer sa bulig para sa mga overseas workers. Ini matapos nakabaton sa reports ang ahensya tuoy sa mga scammers nga nagapakuno-kuno ng immigration personnel nga naga-offer sa bulig para sa mga luwing magtrabaho sa iban nga pungsod. Sa statement nga ginpagwa sa ahensya ginhatag sining ang Bureau of Immigration wala naghatag sang assistance sa mga overseas workers nga na illegal nga nagahalin sa pungsod nga wala sa nagakaigo nga dokumento. Gani nagapanawagan ang ahensya sa publiko nga galayon nga i-report ang mga nasambit nga scammer sa otoridad. Ginreport man sa Bureau of Immigration nga yara sa 158 aliens ang naresto sang ilang intelligence officers sa 2021 bangon sa paglapas sa Philippine Immigration Laws. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 31 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 59 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 17 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian Real may baylo nga 13 pesos and 68 centavos. Kagang isa ka Euro may baylo nga 57 pesos and 99 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 62 pesos tubtob 62 pesos and 99 centavos. Ang premium nagabalor sa 63 pesos tubtob 64 pesos and 44 centavos. Ang diesel nagabalor sa 52 pesos and 20 centavos tubtob 52 pesos and 99 centavos. Para sa ating balita sa hinampang, pagkadipinsa ni newly crowned WBC World Featherweight Champion Mark Magsayo, ang iya titulo bato kay mandatory challenger Ray Vargas. Ang nasambit nga report ang nagwa sa traditional meetings ng WBC kaupan ng local media sa Mexico. Apisar nga wala sa pamulong-pulong si WBC President Mauricio Sulaiman. Ang mensahe ang gipadala paagi sa isa ka official representative sang WBC. Suno kay Vargas, matapos sa malawing nga pagpahuway bangon sa injury kag COVID-19, nagkapasalamat ini sa Ginoo nga siya ang nakabalik na. Ginakalipay siya o kung ginakalipay sini nga sa iya pagbalik, magampang ini para sa titulo kag ginbalik sang WBC ang iya posisyon bilang title challenger. Nakuha ni Magsayo nga may 24 wins, 0 losses, kag 16 knockouts. Ang WBC World Featherweight title sang weekend sang iya na perde si Gary Russell Jr. via majority decision. Si Vargas nga may 35 wins, 0 losses kag 22 knockouts. Ang nagdaog man sang nagligan nga Nobyembre bato kay Leonardo Baez via unanimous decision. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman nga showbiz news ginaligar. Na nagpulagay ang celebrity couple nga sa Tom Rodriguez kag Carla Abelania bangod sa third party. Sa isa ka column ni Salve Aces sa Filipino Star ngayon, may mga spekulasyon nga ang kilaligar pagbulagay sang duha ang bangod sa isa ka babae nga celebrity nga naangot kay Tom. Sa show ni Christopher Min, ginlawag ni Lolit Solis kag Mr. Fu ang blind item kay gipangalanan ni nila kay Tom kag Carla. Sa tinanik ng Enero 7, gipangigbahay ni Carla ang isa ka cryptic post kung saan gin-isa-isa siniya ang nagkalainay niya sa isang luha. Si Tom ang nag-share man sa cryptic post to sa pagbiya. Sa payag sang character sa video, nga post ni Tom sa Instagram, nagapamangko tinikon nga kinahanglan maglakat nga magabiya. Diin makadto kag ihaboy na lamang tanan nga daw wala lamang. Liwat na gin-follow sang couple ang isa kag isa sa Instagram matapos na notisyar sa mga netizens nga gin-follow nila ang isa kag isa. Sa karon wala pa nakapagwa sa payag ang couple tuhoy sa issue. Para sa aton nga Bombo Health News, may mga tanom sa atong palibot nga ginabaliwala lamang naton. Apang wala naton hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod mapabilin nga maayo ang atong ikayong lawas. Ang makahiya ang isaman sa herbal remedy nga scientifically kilala bilang Mimosa pudica. Kag ginatawag man nga touch me not plant. Ang ini nga gamay nga tanom ang mayara sa madamo nga health benefits. Ang mga masunod, ang pila ka mga balatian nga mahimo papahagan-hagan sa makahiya paagi sa pag-inom sa juice niya. Sa to sa pila ka mga pagtuon, ang makahiya ang ginapatihan sa ang tanom nga nagahatag sang relief sa asthma,
kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, antisamodic kag diuretic kag iban pa. Ginagamit man ang nasambit nga tanom sa pagbulong sang pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure. Bangod ang pagkonsumo sang juice sang dahon sa makaya ang makapahagan-hagan sa sintomas sang high blood pressure. Makabulig paayo o sang insomnia. Pagi sa pag-inom sang solusyon nagikan sa dahon sini bangod mayara ini sang anti-stress property nga nagabulig sa pag-relax sang tao agud makatulog. Sulong man sa pagtuon, ang juice nagikan sa dahon sa makaya ang makabulig regulate sang blood sugar levels. Pagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bangod ang pag-inom sang juice sa makaya ang makabulig sa pagbalik sang nadula nga tubig sa aton lawas bangod masami nga pag CR2 sang diarrhea. Apang ginarekomendar sang pagtuon nga naapisar makabulig ang pag-inom sang juice sa makaya. Dapat man nga magpakonsulta sa mga health experts sagud mahatagan sang nagakaigo nga diagnosis ang balatian. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos sa nakaligid sa atak na nga sa isa kakaroon sa ato naman nga balitang espesyal. Nakahibalo kita nga masami, hindi hapos antes makaangkon sa isa ka Guinness World Record. Apang isa ka lalaki sa estado sang Idaho sa Estados Unidos ang nagaselebrar sang iya accomplishment sa pinasahi nga goal nga na-break sang 52 ka Guinness World Record sa sunod sang 52 man kasimana. Grabe. Si David Rush nga nag-break sa mga Guinness World Records sagod nga i-promote ang science, technology, engineering, and mathematics o STEM education. Ini ang iya ginahimo pagi sa pag-break sang isa ka record kada semana. Gisiguran sini sa 2021 lamang. Ginumpisahan ni Rush ang pag-break sang records sa 2021 sa pinakamadamo nga matangkas nga basa nga habon. Kaupod sa kaingod sini nga ginkilala kay Jonathan Hollywood Hannon. Samtang gintapos sini ang gintapos sini ang tuig 2021 sa pag-break sang isa ka 50 sini nga record ko sa rin nakikpartner ini sa lain naman nga kaingod sa pagputos sa isa ka persona gamit ang wrapping paper. So kay Russia ang isa sa pinakamabudlay nga record nga naguba sa nakaligid nga tuig among pinakamadamo nga kiwi nga prutas nga mas-slice sa sunod sang isa ka minuto gamit ang isa ka samurai sword. Samtang siya naman ang nakasakay sa Swiss ball. Ang nasambit nga record ang ika-200 sa mga Guinness titles ni Rush. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligid sa atak na sa isaga sa ito naman nga weather update. Alas 3 ginas ang kaagahon ulihin nga nakita ng low pressure area nga nakabase 190 km south na southwest sa Puerto Princesa City, Palawan. Ang shear line ang nag-apekto sa residangan nga bayan sa Northern Luzon. Ang Palawan, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora kag Quezon na maka-eksperyensya sa magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagod tugas ang LPO kon shear line. Ang Metro Manila kag Dablin nga bayan sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kag pagpanagub tugas ang Eastern Luzon kon localized thunderstorms. Ang Northern Luzon kag nasidangan nga bayan sang Central Luzon ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob makusog nga paguyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Dablin nga bayan sang pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin sa sidlangan. Ang baybayin na may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ito naman ang tansang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius. 7% ang chances ang pagulan ng hangin ng may kabasagon ng 8 km kada oras, mostly cloudy. Sa Kawayan, 22 to 28 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 95% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, cloudy. Sa Iloilo, 24 to 32 degrees Celsius ang atin sa temperatura, 12% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 13 km kada oras, partly cloudy. Sa Davao, 23 to 29 degrees Celsius ang atin sa temperatura. May 38% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, mostly cloudy. Samtang sa Bacolod City naman, 24 to 32 degrees Celsius ang atin sa temperatura, 21% ang chances ang pagulan. Ang hangin may kapasagon nga 5 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 12 kaina o konsumungid lamang nga aga kag bagatunod na 5:50 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa atak ng alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subungan daw sang Webes, Enero 27, 2022.
Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, ayun padala sa isa kamokod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones, kag ini ang baytigulo, Kahoy! Kahoy nga naglaksam sa dalan, ini siya ang nag-isahonon lamang, ugaling nangin isa ini, kaupang, agud masiminto ang iya ginatungtungan. Ang pagkuha sini sa barangay ang ginresolusyonan, apang sa konsiho ini ang ginbalibaran. Siling ni Councilor Lopez dapat ini ang salbaron. Pwede lang gyapon magtindog kay ang dalan simintuhon. Maayo man kung tani ini nga katuyuan, kabahin sa pagpangapin sa mga kakahuyan. Apang nga ang mga primera klase nga kahoy sa tubang sang daan nga airport, hinali lang ginpang tapas kag ginpang gabot. Amo kung tani ato nga mga kahoy ang dapat pangapinan, kay wala man ini nagsablag sa igad sang dalan. Samtang ining nagaisahanon, tudo ang himuon nga proteksyon. Siguro bangod wala sang may nagka-interes sa iya nga tabla, hindi pa masyado kahamtong ang lawas niya. Mahuyang kun himuon muebles nga malahalon, kay ini ang sarang lang mapanggatong. Kuno hindi pagidman sablag sa dalan, jutay lang ang mga nagaagi nga salakyan. Apang paano ang matabo sa palabuton, kung magsako na ina nga dalanon. Amo pa bala kag aton ini kuhaon. Kung bisan ang iya kaugatan naghalit na sa siminto nga porsyon, sang dalan nga ginaagyan sa madamo nga mga salakyan. Ang ini ang pauna-una ang pananawan naging padala ni Antonio Villaister sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 50 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 6 saga. Welcome diri sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Webes Pets 27 sa bulan sa Enero subong tiga 2022. Ika-apat ang adlaw sa Webes sa unang bulan sa subong year 2022. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita asala sa siyate ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Kagabi mayara naman na sa ginapatay ang mga suspetsado nga nagakasanay sa motorsiklo diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod, Banwa, partikularmente dira sa Maya Purok Sigaya Barangay 2.
Sa subong nga way pagid ni na tumod ang identity sini nga nasambit ang biktima banwa and ginapahayag or ginapahayag sa nga mga pumuloyo dira sa may nasambit ang area nga pila ka lupok ang ilang nga nabatian. Antes na sa buwan ang ining lalaki nga nagahamyangon sa may dalan and why na sang kabuhi. In fact, why na ni gani ang isa niyang tsinelas. Kung makita ninyo sa video naton sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bomba Radio Bacolod, why na ni gani sang tsinelas ang isa ka tsinelas o kung sampiakan na lang bala ang tsinelas nga ginasuksok sining biktima. I-check na ito ng mga recovery sa ating mga otoridad kaga sa pag-responde sang team sa scene of the crime operation dira sa may area kung saan natabo ang ining krimen sa may Purok Sigaya Barangay 2 mga pasado na alas 10 kagabi. Sa Piyakalinya with Bomboliani Zilminardo, Bomboliani sa report. Kamin. Yes, sa Bombo Early, no, kagabi ato na hibaluan. So, no, sini sa mga gintuan, mandira sa mga pumuluyo, nga mayara sila nabatian, mga pila kalupok Bombo Early. So, pag padulong dito sa mga kapulisan, no, especially sini sa police station, na to nga mga investigador Bombo Early, na may nakuha ini ka 5 empty shell, nga kalibre sa 45 firearm, kagawalet sini nga mayara unod asang nalain-lain nga mga debit cards Bombo Erling kag nakapangalan kay Donald Joseph Casiano Jr., residente sang Greendale Subdivision Barangay Granada, Bacolod City kag citation ticket nga mayara man nakapangalan no nga Donald Joseph Casiano Jr. Pang Bombo Erling ini ang biktima no. Hindi pa sa gyapon ma-identify gid sang kapulisan kay wala sang ID nga may picture niya gid Bombo Erlin. So hindi man ma-conclude gid sang kapulisan nga ini ang mga debit card kay citation ticket kung iya gid bala ka biktima Bombo Erlin. Subong nagapabilin nga unidentified sa gihapon ini ang biktima kasubong man ang suspetsado Bombo Erlin kay wala gid may nakahambal pa sila nga mga eyewitness kung kung may nakakilala gid sini sa suspect kay kagabi sa initial nga investigation kag information nga nakuha naton ang mga suspetsado is a motor riding suspect ni Bombo Erlin pero wala na hambal kung pila ka bilog kag kung wala man naka-describe kung ano ilang ang mga panglawason kag kung pila gid sila ang sakay sinisang motorsiklo Bombo Erlin. Ang debit card daliwa tanong pangalan Babolian? Yes, sa Bombo Erlin nakapangalan kay Donald Joseph Casiano Jr. kag residente ini sang Greendale Subdivision Barangay Granada. Kagabi dito Bombo Erlin no, mayara naka ambal nga ini siya taga Granada gid ma'am. Apang nang ini ang pangalan bala Bombo Erlin hindi pa gid mahambal sang kapulisan nga siya gid ni no ang tangiya sini sa mga debit card kung ang biktima gid man bala Bombo Erlin. Wa manabaya sang picture unless may ID gid dira nga nakapangalan kag maitsura niya no Mamolian. Yes, correct gid Bombo Erlin ang na-recover lang yung debit card kag kasubong ang citation ticket lang gid Bombo Erlin. So unless karon may magpadulong nga dirang pamilya sa may funeral parlor kun silin ginadala ang iyang bangkay. Pero sa subong way pagidya. Yes, sa subong wala pagid Bombo Erlin kay nag-update kita no. Wala pagid Bombo Erlin kasubong man ini ang identity. Wala pa man kahit sulit-sulit man gani Bombo Erlin no liwatan naton ini bala ang pagtumod o kon pag-describe sa biktima Bombo Erlin sang kagabi naka violet ini siyang the board short Bombo Erlin above the knee ini nga short color violet naka-tsinelas na siya puti nga t-shirt kag semikalbo ini ang iyang gunteng no pution ini siya Bombo Erlin kag ara sa 30s ang iyang pangidaron no kon 30 plus ini kag 5'4 ang iyang height kag medium build ini ang iyang panglawason na Bombo Erlin. So kung family member mo tibisan bayo niya sina madinduman na mo. So with this description or through this nga mga description na Bombolian, pwede gid sila nga makakadto adin siya nga punerarya gindala. Sa Bombo Erlin wala na kagabi no na-mentionar sini kung diin siya gindala nga punerarya Bombo Erlin. Okay. But tima-coordinate na lang sila sa station 2. Yes, correct kada Bombo Erlin kay
para matudloan sila sinisang investigator kung diin gindala sini nga funeraria sang kasubong man sini Bombo Erlin kung para mapalapitan kag mahambal Manila Bombo Erlin kung sino sini ang identity sang victim kag makonfirma kung himatagin man ni nila in kaso may pangadua-duwa sila kay kung makita ni nila sa balita Bombo Erlin dira sa aton nga Facebook live kaklaro. Okay. Mabulyan. Bombo Erlin maklaro katama sini itsura sang biktima Bombo Erlin kung ila makit Andre sa may picture kaga video sa aton nga Facebook live. Ang sulbaron niya sang Station 2 nagtangkas-tangkas lang, no? Halos Yes. kada semana may nagadugang. Amo gid Bombo Erlin. Although may checkpoint ang inapatigayan kung madamo gid sang kapulisan, so do sila ling mani ang ginapangbantayan sang suspetsado Bombo Erlin nga maghalin kagaga himo gid sang krimen. So hindi man nila gid ma-checkar gid bala Bombo Erlin ang bilog sini nga area nila kay do kalapad man sang nasakupan sini sang vicinity sang police station 2. Okay. Sige. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalagad sa Bombo Reports 2nd edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Lianizil Minardo. Sa mga pamilya darang mayara kamo sang himata nga lalaki ang naggalakat kahapon or kagabi and why siya nakapauli ang iyang description nagaanggid diri sining lalaki nga ginapatay dira sa may Purokal Sigaya Barangay 2 syudad sang Bacolod kagabi mag-coordinate sa may Bacolod Police Station 2 para nga ma-check sa punerarya kung bala ang ining ginapatay dira amo ni ang inyong himata. Kaya waya pasagyapon subong sang mga nagpadulong kung nag-coordinate dira sa Maya Station 2 para nga balantaw kung bala family member ining or family member nila ining lalaki pero nakuhaan ni sa iyang bulsa sang mga debit cards bala nga nakapangalan sa kay Donald Joseph Casiano. However, tiwala sang mga identification cards nga nakuha bala sa iyang posasyon nga mayara sang pangalan niya kag iyagid yang itsura. So hindi mahambal subong, hindi ma-conclude sang ato ng mga otoridad kung bala ining ginapatay dira amo ni si Donald Joseph Casiano. Sa mga debit cards bisan na may perma pa sa likod why man yan sang itsura mo. So base ko natabuan naman lang ngayara aya sa iyang posasyon ng ini mga debit cards sang siya ang gintiro sang mga suspetsado nga nagangkasanay na naman sa motorsiklo. Dira sa may Purokal Sigaya Barangay 2 sa syudad sang Bacolod kag sa siling tanati amo naman niyang isa sa mga nagadugang sa mga krimen na kun shooting incidents nga ginasulbar subong sang Bacolod Police Station 2. Kay sunod-sunod halos kada semana nga mayara sang ginapatay diri sa aton sa may syudad sang Bacolod ang mga suspetsado nagangkasanay sa motorsiklo. Teka labanan na ginadiri ang wala na sulbar o kung wala pa sang suspetsado nga natumod ang aton nga mga otoridad. Hindi man nabiso ni Mapos ang pagtumod sa mga suspects because kalabanan na diri banwa ang may helmet. O kung nabisan magasuksok ka lang subong sang face mask, mabudlay na para sa mga nakakita nga maghatag sang description sa aton nga mga otoridad. Kagati syempre natun-an naman na yan nila ang pag-obraso ng krimen. So wagid sang may matumod kag blank wall subong nga ginatubang sang aton ng mga otoridad regarding sining mga shooting incidents. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. KBP Golden Dome Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Enero 27, 2022. Sa ulo ng ating mga balita.
Sa atin pong international news, ilang bansa pumayag ng maglagay ng sundalo nila sa Eastern Europe bago pa man daw itong potensyal na pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Ang US naman sumulat na sa Russia para sagutin ang kahilingan nila tungkol sa usapin sa Ukraine. Balita dito sa loob ng bansa itong debate ng mga presidential at vice presidential aspirants. Sigurado na raw sa buwan ng Pebrero, ayon po yan sa COMELEC. Ang Malacanang naman idinipensa ang pagpapagamit ng NTC sa ABS-CBN frequencies sa media group ni dating Senator Manny Villar. Iba pang mga kapamilya frequencies naman nakuha na rin ng ibang media networks. Sa international news naman, si Pope Francis hinimok ang mga magulang na huwag pintasan ang kanilang mga anak na mayroong ibang sexual orientation. Sa atin pong sports balita, patapa President Vico umalma sa pagdeklara sa kanyang ng POC bilang persona non grata. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Nadagdagan pa ang mga bansa na pumayag na maglagay ng kanilang sundalo sa Eastern European North Atlantic Treaty Organization o NATO countries bago pa man daw ang potensyal na pagsalakay ng Russia doon po sa Ukraine. Ilan sa mga bansa ay itong Romania, Bulgaria at Hungary na maglalagay daw ng tig 1,000 mga sundalo sa Baltic States at Poland. Nauna nang sinabi ng US na mayroon na silang nakaalerto na 8,500 sundalo, habang ang United Kingdom ay nakahanda na rin daw na magtalaga ng mga sundalo. Samantala, nanawagan po si NATO Secretary General Jens Stoltenberg sa Russia na tanggalin ang mga sundalo nito na nakatalaga sa Ukraine at ilang border nito. Patuloy din anya ang pakikipag-ugnayan nila sa Ukraine, habang handa na rin silang makipag-usap sa Russia. Narito pang tinig ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg. Russia's military build-up in and around Ukraine continues, with more than 100,000 troops in position and more on the way, including significant deployments in Belarus. We call on Russia once again to immediately de-escalate the situation. NATO firmly believes that tensions and disagreements must be resolved through dialogue and diplomacy, not through force or the threat of force. So today, NATO has conveyed our written proposals to Russia. We have done so in parallel with the United States. And let me outline the three main areas where we see room for progress. First, NATO-Russia relations. Russia has cut diplomatic ties with NATO, which makes our dialogue more difficult. So we should re-establish our respective offices in Moscow and in Brussels. We should also make full use of our existing military-to-military channels of communications to promote transparency and reduce risks. And look also into setting up a civilian hotline for emergency use. Russia should refrain from coercive force posturing, aggressive rhetoric, and malign activities directed against allies and other nations. Russia should also withdraw its forces from Ukraine, Georgia, and Moldova, where they are deployed without these countries' consent. And all parties should engage constructively in efforts to settle conflicts, including in the Normandy format. Yan po si NATO Secretary General Jens Stoltenberg.
Sa karagdagan pang balita mula sa labas ng bansa, naibigay na ng US ang kanilang sulat bilang kasagutan sa kahilingan ng Russia. Sinabi ni Secretary of State Antony Blinken na personal na pinasakamay ni US Ambassador to Russia Jan Sullivan sa Russian Ministry of Foreign Affairs. Ang nasabing sulat ay bilang kasagutan sa ilang hiling ng Russia gaya na lamang ng armed control, transparency at stability. Inaasahan din ni Blinken ang pakikipagpulong kay Russian Foreign Minister Sergey Lavrov sa mga susunod pang araw. Dagdag pa ni Blinken na laman din ng sulat ang pag-aalala ng US at ng kanilang kaalyadong bansa sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Walaan niyang pagbabago dahil suportado ng US at ng NATO ang open door policy para sa mga kaalyadong bansa. Patuloy anya nilang ipinagtatanggol ang Ukraine dahil may karapatan ng nasabing bansa na pumili ng sariling security arrangements at kaalyado. Narito pa ang karagdagang pahayag ng Secretary of State Antony Blinken. Today, Ambassador Sullivan delivered our written response in Moscow. All told, it sets out a serious diplomatic path forward should Russia choose it. The document we've delivered includes concerns of the United States and our allies and partners about Russia's actions that undermine security, a principled and pragmatic evaluation of the concerns that Russia has raised, and our own proposals for areas where we may be able to find common ground. We make clear that there are core principles that we are committed to uphold and defend, including Ukraine's sovereignty and territorial integrity, and the right of states to choose their own security arrangements and alliances. We're open to dialogue. We prefer diplomacy, and we're prepared to move forward where there is the possibility of communication and cooperation if Russia de-escalates its aggression toward Ukraine, stops the inflammatory rhetoric, and approaches discussions about the future of security in Europe in a spirit of reciprocity. Our responses were fully coordinated with Ukraine and our European allies and partners, with whom we've been consulting continuously for weeks. We sought their input and incorporated it into the final version delivered to Moscow. Additionally, NATO developed and will deliver to Moscow its own paper with ideas and concerns about collective security in Europe, and that paper fully reinforces ours and vice versa. There's no daylight among the United States and our allies and partners on these matters. Payag pa rin niya ni Secretary of State Antony Blinken hinggil sa tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa mga balita na po dito sa loob ng bansa at dito pa rin sa nalalapit na halalan, tiniyak ng Commission on Elections sa COMELEC na sa buwan ng Pebrero ay sisimulan na nila itong pagsasagawa ng mga debate para sa mga presidential at vice presidential debates. Sinabi po ni COMELEC spokesperson James Jimenez na plano nilang magsagawa ng debate ng 3 beses at ito ay sa buwan ng Pebrero at Marso maging sa Abril. Anya magkakaroon daw ng hiwalay na debate itong mga tumatakbo sa pagka-vice-presidente at presidente sa kada buwan simula nga sa susunod na buwan. Isasagawa raw ito sa magkasunod na araw at mauuna muna itong tumatakbo sa pinakamataas na posisyon sa bansa at susunod na araw naman ang mga vice presidential hopefuls. Narito pang paliwanag ni spokesperson James Jimenez. We expect that mataas ang participation natin from the candidates when we stage the debates in February. The debates, please look for the debates starting February, the 4th week of February. Then another debate February, March, and April. One debate a month, basically. Ito ay para sa masakop natin yung buong campaign period. At cooperation with social media platforms because again, this is another aspect of the elections that we're taking care of, yung ating pag-monitor po ng paggamit ng social media for campaigning. In fact, sa January 28, magkakaroon tayo ng paraffle sa COMELEC kung saan i-assign natin yung mga e-rally slots. No? Meron kasi kaming e-rally platform kung saan pwedeng magsalita yung mga yung mga kandidato, pero kailangan natin sila i-schedule. Yung schedule na yan, dahil hahati-hatiin natin ito sa napakaraming kandidato, yung schedule na yan ay malalaman natin sa January 28 kung saan magpaparaffle tayo. So that by February 8, nakasalansan na sila
doon sa ating programming for our e-rallies. Una rito ay sinabi nga ni Jimenez na plano raw ng poll body na magsagawa ng 3 serye ng debate sa Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, plano ngayon ng Commission on Elections sa COMELEC na magsagawa ng isa pang end-to-end demonstration sa automated election system. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez, kasunod na rin ito ng naranasang mga aberya sa mock elections na isinagawa noong buwan ng Disyembre 2021. Nagkaroon daw ito ng problema sa report format. Samantala, bahagi rin ng kanilang paghahanda ang end-to-end demonstrations ng automated election system para sa nalalapit na halalan. Narito pa ang karagdagang pahayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. We were able to conduct mock elections twice, no? 2 simulations of the elections, and those have been also very enlightening experiences. No? Our machines have been certified internationally, which means that we already have the final version of the software. In fact, if I'm not mistaken, the hash codes are already up on the website. The local source code review is also going well, meaning to say the opportunity that we give to local experts, including representatives of local political parties, have been going smoothly. No, they've been participating, and we've been having regular consultations on a weekly basis. And so far, they have not issued any adverse findings. Meaning to say, wala silang nakikitang problema with the system that we're using. May mga issues sila na binibring up sa COMELEC, and we discuss it with them, and where necessary, we make adjustments. But so far, nothing major. Samantala, target naman ng COMELEC na magdagdag pa ng mga polling precinct para sa May 9 elections. Nasa 25,000 na mga polling precincts ang kanilang idaragdag mula sa dating 80,000 na polling precincts noong 2019 elections. Kaya naman magiging 105,000 na ang mga presinto na ang magagamit para sa halalan. Sinabi ng tagapagsalita ng COMELEC na mas gusto raw ng poll body na mag-set up ng poll precincts para sa mga public schools. Samantala, mayroong reaksyon itong Malacanang kaugnay pa rin sa paggamit nga ng National Telecommunications Commission, yung pagpapagamit nila dito sa mga frequencies ng ABS-CBN. Ilan na ba itong nakakuha ng mga frequencies na yan? Nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, binigyan din ng Malacanang na tinupad o sinunod ng National Telecommunications Commission o NTC sa kanilang ang mga rules at mga umiiral na batas sa kanilang desisyon na pag-grant sa mga frequencies na unang hawak ng ABS-CBN sa media company ni dating Senador Manny Villar. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na walang binanggit na pangalan o kumpanya ang NTC nang ito ay humingi ng legal advice o opinion mula sa Department of Justice para sa alokasyon ng mga naturang available frequencies. Inihayag din ni Secretary Nograles na humingi rin ng guidance ang NTC dito sa Office of the Executive Secretary at gayon din sa Office of the President para nga alam nila kung narapat yung kanilang desisyon na ipamahagi yung naturang mga frequencies gaya ng Channel 2 at Channel 16 para sa digital broadcast na magiging hahawakan ng Villar Group hanggang sa 2023 kung saan ay magkaroon na ng full shutdown o hindi na gagamitin yung analog at kumbaga pupunta tayo sa tinatawag na digital television. At maliban nga doon sa Channel 2 at Channel 16 ay naipamahagi na rin pala o i-grant na rin ng NTC sa iba pang mga media companies, media networks, ang iba pang mga channels o kaya ay frequencies ng dating hawak ng ABS-CBN. Kabilang dito yung Channel 23 na dito ay ginagamit noon ng ABS-CBN sa nilang
sports coverage at yung iba pa na may kinalaman sa entertainment, Bombo Gerald, na ngayon ay napunta na nga doon sa Amcara, o ito yung pagmamayari ng pamilyang Kabangon Chua, Bombo Gerald. At yun din yung UH Channel 43 ay napunta naman doon sa Sunshine International Media Group nitong pag-aari naman ni Pastor Apollo Quiboloy. So sabi nga dito sa mga komentaryo, mukhang pinagparti-partihan na yung mga dating mga frequencies na paghahawak o pagmamayari ng pamilya Lopez o ng ABS-CBN, Bombo Gerald. Oo, pwedeng applyan ngayon nitong mga media companies na ito yung prangkisa, Bombo Raymond? Well, sa ngayon yung prangkisa ay ibang usapin naman yan. Ibang usapin naman. Kasi ito namang mga bumili o hindi naman bumili, yung nag-request para sa ito mga frequencies, ay may kanya-kanya ng mga buhay na frequencies o kaya prangkisa. Tama dyan, Bombo June. Prangkisa yung hawak nila. So gaya ng Amcara at ng yung SMNI ng ni Pastor Quiboloy ay meron na itong si ganon din. So ang prangkisa ng mga Lopez, maaari silang mag-apply ulit, i-try mag-renew sa next Congress kung sila ay pagbibigyan na, Bombo Gerald. Anong mangyayari pag nagtapos yung ibinigay ng National Telecommunications Commission na paggamit nga dito sa mga nabakanteng frequencies ng naturang media network, Bombo Raymond? Pwede nilang i-renew ba yan yung paggamit ng frequencies sa Bombo Raymond? Well, ang mangyayari kasi, halimbawa yung Channel 2, yung US 43, yung Studio 23 or Channel 23, mga analog yan. So, wala na rin yan. Dahil by 2023 ay shift na tayo doon sa digital broadcast. So, wala rin yung mga analog, digital na tayo, Bombo Gerald. So, tingnan natin yung magiging mangyayari yan dahil may mga proseso pa rin na susundin dyan, Bombo Gerald. May pahayag na rin ba itong Malacanang dahil mayroong mambabatas na nagsasabi na bayad utang daw ito ni Pangulong Rodrigo Duterte dito sa mga personalidad, yung mga kumpanya na nakakuha dito sa frequencies na yan, Bombo Raymond? Well, ang pinapanindigan lamang sa ngayon ng Malacanang ay tinupad o sinunod ng NTC yung patakaran, mga umiilang na batas sa kanilang pag-grant ng mga frequencies sa ibang kumpanya na dating ay hawak ng ABS-CBN. So, purely legal ang kanilang ginawa at tanong nag-south o kaya humingi nga sila ng legal opinion sa DOJ, ay walang mention, walang banggit na anumang pangalan o private company or any entity para hindi rin alam ng DOJ kung ano yung kanilang tinutukoy o yung mga applicants para sa mga frequencies. At siyempre, hindi sabihin ng Malacanang, Bombo Gerald, na pambayad utang ito sa pamilya Villar o sino man dahil sila yung tatamaan kung iyon ang kanilang sabihin, Bombo Gerald. Bombo Raymond, paano pala yung proseso ng pagbibigay ng NTC dito sa mga frequencies? In-applyan yan ng mga media companies na yan, Bombo Raymond? Yes, tama dyan. Yung correct ko lang nga, Bombo Gerald, i-correct ko lang, yung Aliw Broadcasting, yun yung sa Kabangon Chua. Yung Amcara ay sa ABS. So from Amcara to Aliw. So yan yung tama. So linawin natin yung Aliw Broadcasting ang sa pamilya Kabangon Chua, sila yung nakakuha ng Channel 23. At so ibig sabihin mula sa Amcara o yung ABS-CBN ay mapunta na sa Aliw. So yan yung transition. At maging yung Amcara rin o ABS-CBN, yung Channel 43, mapunta naman doon sa SMNI ni Pastor Quiboloy, Bombo Gerald. So, linawin natin. Bombo Raymond, yung mga frequencies na ba yan, may nag-broadcast pa rin dyan ngayon na itong mga channel na yan, Bombo Raymond, mula sa ABS-CBN, Bombo Raymond? Ang alam ko, wala. Kasi pag check natin yung Channel 2, walang lumalabas na broadcast. Kahit yung Channel 23 ay hanggat hindi pinapayagan ng NTC, walang pwede mag-broadcast doon. Pero ngayon,
ginant na sa ibang media networks, ay maaari nang may sasampay-pawid dyan, Bombo Gerald. So abangan natin yung mga developments, kung sino o anong mga programa yung mga lalabas dyan sa mga channels na dati or frequencies na dati ay hawak ng ABS-CBN o Pamilya Lopez, Bombo Gerald. Lastly, Bombo Raymond, kailan hihimpapawid itong mga bagong may hawak ng frequencies na yan, Bombo Raymond? Wala, hindi ko pa nakakausap. Hindi ko pa nakakausap itong sina Pastor Kibuloy saka sina Kabangon Cho, Pamilya Kabangon Cho, kung kailan sila magbo-broadcast, Bombo Gerald. Ang malinaw lang, nasa kanila na yung mga naturang frequencies at bahala nga sila kung gagamitin nga nila o kaya ay standby lang muna. Lalo pat papalapit ang eleksyon. Tama. So, mari, yun ang yun yung pakinabang dyan. Lalo pa yung mga kandidato ay tiyak na magsasampakoy ng nilang campaign materials sa mga turang mga channels, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Samantala, nakatakda umanong maghain ngayon ng mosyon ang Department of Justice para sa pag-i-issue ng hold departure order laban sa isang Nigerian national na sangkot nga dito sa BDO hacking. Ayon sa Department of Justice, posible kasing pansamantalang palayain si Chukwemeka Peter Nwadi sa piitan para sa isagawa pang investigasyon sa partisipasyon nito sa naturang insidente. Ang hakbang umano ng Department of Justice ay para hindi makalabas ng bansa ang naturang suspect. Una rito, sinampahan ng criminal charges itong 4 na suspect na inaresto po ng National Bureau of Investigation na may kaugnayan sa nangyaring hacking sa mga accounts ng daang-daang kliyente ng Banco de Oro noong Disyembre po ng nakalipas na taon. Sinabi ni Justice Undersecretary at spokesperson Emeline Aglipay Villar na ang 4 na mga suspect na natukoy na sina Jerome Anthony Taupa, itong Nigerian national na si Efisinachi Fontaine Anoikwe, itong si Ronelyn Panaligas alias Luca Hanibi at Clea Revillosa alias X-Men ay sinampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 8484, itong Access Devices Regulation Act of 1998 at Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Inihain ng NBI Cybercrime Division ang naturang mga kasong may kaugnayan sa ilang entrapment operations na isinagawa noong Enero 20 at 22 laban sa naturang mga individual na nasa likod daw ng fraudulent transaction targets. Itong mga video account holders, 700 mahigit po yan. Sinasabi ng mga prosecutors si Panaligan ang nagsilbing verifier na nagpanggap na magsasagawa ng survey. Saka hihingin daw sa mga biktima itong kanilang identification cards na may kasamang litrato kapalit ng 50 pesos na prepaid credit load para sa kanilang partisipasyon sa naturang survey. Naaresto po itong si Panaligan matapos na mag-alok ng sale na ATM na hindi naman otorisado. Natuklasan naman na si Revillosa na isang third-year college student ay nagbebenta po ng 800,000 mailing list o email addresses na naglalaman ng mga login credentials ng online banking accounts para sa halagang 30,000 pesos. Ginamit po ang mga mailing list na ito para sa large-scale na fraudulent activities. Sa kanyang sinumpaang statement, inamin niya na nag-hack siya ng database website na naglalaman ng mailing list at tinawagan ng grupo na nagsasagawa ng BDO haste. Sina Anekwe naman alias Daddy Champ at itong si Nwadi, itong utak ng Mark Nagoyo Group. Samantala ayon sa prosecutors, nangangalap pa ng karagdagang ebidensya laban naman kay Nwadi kung may probable cause para sa kanyang indictment at pansamantalang paglaya. Sa karagdagan pang balita, dumami pa ang bilang ng mga guro at non-teaching personnel ng Department of Education ang nabiktima ng hindi otorisadong pag-withdraw ng kanilang payroll account sa Land Bank of the Philippines. Sinabi ni Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas na mula sa dating 11 ay naging 20 na ito. Umabot sa 160,000 pesos hanggang 200,000 pesos na mga pera ang nawala. Inaasahan nila na madadagdagan pa ang bilang
ng mga gurong lulutang at magrereklamo sa mga susunod na araw. Inatasan na rin ng Department of Justice Secretary Minardo Guevara ang National Bureau of Investigation na mag-imbestiga sa nasabing insidente. Magugunitang nananawagan ang Department of Education at maging ng Land Bank na agad na isumbong sa kanilang opisinang nasabing pangyayari na illegal na withdrawal ng kanilang payroll accounts. Pinabulaanan din ng Land Bank na magkaroon ng problema ang kanilang sistema at tiniyak na ligtas ang kanilang mga computer at data system. Samantala po, binalaan itong mga undocumented Filipinos na nagbabayad ng unnecessary consultation fees para maging legal daw na residente ng Ireland. Ayon kay Ireland Hakoba ng Justice for Undocumented Migrant Rights Center doon po sa Ireland, hindi kailangan ng mga aplikante ng solicitor. Hindi anya kailangang madaliin ang aplikasyon dahil bukas naman ito ng 6 na buwan at walang kota o maximum na numero o bilang para sa aplikasyon. Paliwanag ni Hakoba, ang pagiging legal resident sa naturang bansa ay makakatulong na mabago po ang buhay ng mga Pilipino para makapaghanap buhay ng ligtas, maipagtanggol ang kanilang karapatan, mabisita ang kanilang pamilya at makabalik sa Ireland para manirahan at magtrabaho ng normal at walang takot. Subalit kailangan anya na isa-isip na dapat itong gawin sa legal na paraan. Samantala, tutulong dinadaman daw itong Philippine Embassy sa United Kingdom, ang Polo, OWA at Philippine Consulate sa Dublin para sa passport renewals at extensions at OWA membership para sa undocumented Filipinos sa panahon ng pandemya sa pamamagitan po ng pagbibigay ng emergency outreach missions. Hinimok naman ni Philippine Honorary Consul Raymond Garrett ang mga undocumented applicants na nangangailangan ng tulong na maaaring magtungo sa Migrant Rights Center sa Ireland. Sa kasalukuyan ay tinatayang nasa 15,000 hanggang 17,000 para undocumented individuals na nanirahan po sa Ireland, kung saan humigit kubulang 2,000 hanggang 3,000 dito ang pinaniniwalaang mga bata. Samantala, issue naman ng pastillas scheme hindi pa rin tapos kahit na nagrekomenda na ng criminal charges sa ilang mga sangkot sa naturang kontrobersya. Ang dating DOJ Secretary naman nais pa ring habulin. May detalye pa si Bombo Dennis Hamito. Target pa rin mahabol ng mga otoridad at mapanagot si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre kaugnay sa kontrobersyal na pastilla scheme o pagpasok sa bansa ng mga undocumented foreign workers dahil sa umano'y suhol. Ayon kay Senator Rizon Tiberos, naging malinaw sa kanilang investigasyon ang pananagutan ni Aguirre dahil sa mga itinalagang tauhan ng kalihim na nagkaroon ng malaking papel sa illegal na aktibidad. Bagamat may mga rekomendasyon ng magkakaloob ang kanilang lupon ng mga payo at nais na pakasuhan dito sa nakapalob sa Committee Resolution 131, nais pa rin ng opisyal na magkaroon ng malalimang pagsisiyasat at mahabol ang pananagutan ng naturang dating kalihim. Sa kasalukuyan, 25 ang isinasangkot sa pastillas bribery scheme ang itinutulak ng Senate Committee na tuluyang masampahan ng criminal charges. Pinabulaanan din ng mambabatas ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang State of the Nation address noong nakarang taon na pinagsisibak na ng tuluyan ng mga dawit sa naturang scheme. Katunayan niya, nakabalik na sa trabaho ang mga ito matapos ang preventive suspension. Ang pastilla scheme ay pagpasok sa bansa ng mga banyaga kahit wala namang sapat na dokumento kapalit ng 10,000 o higit pang halaga bilang bayad o suhol doon sa mga nagbabantay na opisyal at tauhan ng Bureau of Immigration sa mga paliparan at iba pang port entries. Madalas umanong nangyayari kapag ang POGO workers na kinukuha ay para sa mga pasugalan ay walang sapat na dokumento para sa operasyon ng naturang mga aktibidad na ginagawa sa ilang bahagi ng ating bansa. Dahil nga sa China ay ipinagbabawal ang ganitong mga sugal at dito na lamang at sa iba pang mga parte ng Asia idinaraos ang mga POGO, bagay na hindi umano kasang-ayon ng mga patakaran dapat ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala sa mga sandaling ito, mapalad tayo at napaunlakan tayo ng veteranong mambabatas syempre na pinagkakatiwalaan dahil sa kanyang 3 dekadang paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Bilang isang Kristiyanong lider, abogado, senador, congressman, makikita po sa kanyang mga panukalang isinusulong at programang ginagawa itong kanyang pananampalataya at pagmamahal sa bayan at kapwa. Naglingkod po siya bilang Cabinet Secretary, 4-term congressman, 2 term sa pagkasenador at Speaker of the House of Representatives. Ngayon naman ay sinusulong niya itong pagbibigay ng 10K ayuda sa bawat pamilyang Pilipino para makabangon po sila sa gitna ng pandemya. Ang tinutukoy ko po ay walang iba kundi si Mr. Bayanihan, Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Senator. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga, Bombo Gerald, sa lahat ng ating mga kababayan at sa lahat ng nakikinig. At syempre yung mga OFWs natin na kasubaybay sa inyong social media, magandang araw po. Opo, kukunin namin itong inyong opinion dito sa lalapit na pagtatapos ng 18th Congress at yung tagisan ng mga kandidato bago pa man magsimula itong official campaign period po. Opo, kung masasagot ko po, privilege ko po dahil napakabigat at napaka-importante nitong eleksyon natin ng 2022. Opo. Speaker, yes. Well, go ahead po. Go ahead. Speaker, ilang araw na lang po campaign period na ngunit ito nga, rumaragasa pa rin itong COVID-19. Ano po sa tingin nyo itong dapat na maging priority ng mga presidentiables upang maibsan itong kalagayan ng ating mga kababayan at pati na rin po yung ating ekonomiya, Senator? Well, kaya ako po talaga tinutulak yung mga debate at saka yung medyo maging open sa lahat ng journalists at broadcasters, mga presidentiable. Kasi, siyempre, pag kandidato ka, gusto mo kumuha ng boto. So, usually, motherhood statements or mga medyo mabulaklakin, kumbaga, ang mga sasabihin. Pero, ang napaka-importante, number 1, ma-establish talaga anong vision nila. Diba? Kumbaga, kung gagawa ka ng bahay, may naiisip ka ng gusto mong bahay, kailangan yung arkitekto mo, yan din ang vision. Kung hindi, ma-disappoint ka, diba? Pangalawa, kung meron ka ng vision na klaro, ano yung plano at saan kukunin ang pera? Diba? At pangatlo, yung values. So halimbawa, sabihin mo yung vision mo, libre ang panggagamot, kompletong ospital, kompletong health center. So ang second na tanong, ilan years mo magagawa yan? Ilan doktor mapapagraduate? Saan mo kukunin ang pera? Ngayon, pangatlo, yung values. Baka naman magagawa mo, may pera, pero ang gagawin mo sugal, so magiging parang Macau o Las Vegas ang Pilipinas. So napaka-importante na bago bumoto ang tao, natanong talaga ng mahihirap na tanong ang atin pong mga kandidato. Lalo po yung mayor, governor at presidente. Kasi yung konsehal po, bukal at saka senador, napaka-importante. Pero marami po yan collegial body yan. Pero ang mayor, governor at saka presidente, yan ang chief executive. Napaka-importante na hindi tayo ma-surprise at alam talaga natin kung anong balak nilang gawin pag nanalo sila. Opo, Congressman, si Bombo Everly, itong aking partner, may katanungan din po. Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga po, Mr. Speaker. Sa Congress, kabilang po ang Senado rin. Marami na kayong panukala at mga programa na isinulong dati pa para sa pag-ahon at pag-angat po ng buhay at kabuhayan po ng ating mga kababayan mula po sa pandemic. Kung makakabalik po kayo sa Senado, ano po yung pinakamahalaga sa mga ito para mas mapabilis pa po ang recovery po ng ating bansa, Mr. Speaker? Thank you very much for that question, Bombo Everly. Sa Biblia, di ba, napaka-klaro kung anong itatanim mo, yan ang aanihin mo. Before the pandemic, 10 years na maganda ekonomiya ng ating bansa. So mula sa pangkalahatan ng mga programa, nakita natin medyo gumanda ang programa sa senior citizen, sa mga persons with disability, yung po mga masisipag nating kababayan pero katulad ng single parents, di ba, na mahirap magpalaki ng anak na mag-isa lang. Ang dami nating programang ganyan, yung pantawid. Pero ngayon po kasi lahat tinamaan middle class yan or medyo mas challenge or malaki yung negosyo o maliit. Ang dami pong nawalan ng trabaho. So napaka-importante po that yung mga pantawid at pang-ahon, yung kumbaga may tatakbuhan ng tao. So nakita ko po sa Malaysia, sa Singapore, even sa US,
sa Korea, sa Japan, grabe po ang pag-alalay nila sa maliliit na negosyo at nawalan ng trabaho. So as a quick example, di ba, kung OFW ka na 10-15 years nagtrabaho sa abroad, nagbukas ka ng talyer o nagbukas ka ng restaurant, nalugi, ang daling sabihin ng gobyerno, tapusin lang natin pandemic, tapos makakabawi yan. E saan mo kukunin ang puhunan? Ikaw ba'y mag-a-abroad na naman ng another 15 years? So dapat yung mga programa niyan, so kung nagsara ka halimbawa ng negosyo in this last year, pero nag-ooperate ka na ng more than 1 year, hindi ba dapat magbigay ng loan ang gobyerno na let's say 1 year no interest, tapos 5 years o 10 years to pay? So yung mga programa na pang-alalay at pang-bangon talaga, I think yun ang pinaka-importante sa ngayon. No? Hindi pa tapos yung pandemic, ang dami pa rin nagsasara ng negosyo, ang dami pa rin nawawalan ng trabaho, lalo yung mga no work, no pay. So I think kailangan dagdagan natin yung programang pang-alalay na talagang masasabi ng Pilipino nung pinakakailangan natakbuhan namin ang gobyerno. So yun na Bombo Everly at Bombo Gerald ang medyo bibigyan ko ng emphasis talaga. Okay, with that, maraming salamat po, Speaker, sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio. Magandang umaga, mabuhay po kayo, maraming salamat po. Samantala, gaya ng ating nabanggit kanina ay mamaya ay dakuan pa natin ang iba pang mga balita. Samantala, sugatan ang nasa 13 miyembro ng Philippine Army 17 Scout Ranger Company matapos ang sumabog ang gulong ng kanilang sasakyan sa Maylamitan City. Ang nasabing mga sundalo ay bahagi ng mga security ni Vice President Leni Robredo na dumalaw sa Maylapitan City nitong araw ng Miyerkules. Base sa investigasyon ng mga otoridad, bigla na lamang sumabog ang harapang gulong ng kanilang KM450 vehicle na nagdulot ng pagkawala ng kontrol ng driver. Dahil sa naturang pangyayari ay nahulog ang sasakyan sa may road canal ng Barangay Singal, Lamitan City. Dinala naman agad ang mga sugatang sundalo sa Maylamitan District Hospitals. Dalawa sa kanila ang na-dislocate ang braso at balikat habang ang dalawa naman ay na-fracture ang kanilang ribs. Samantala po, ito mainit-init na balita po dahil kahapon yung chairman ng komite, itong pagdepensa pa rin, yung pagbawi raw sa committee report kaugnay sa pagrerekomenda na sampahan ng reklamo yung dating DOH Secretary na si Francisco Duque at dating FDA Chief na si Eric Domingo. At merong update dyan, live, si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Gerald, Bombo Everly, ipagpapatuloy nga ng mababang kapulungan ng Kongreso or in particular itong House Committee on Good Government and Public Accountability yung kanilang pagdinig hinggil sa COVID-19 pandemic response ng pamahalaan. Kinumpirma ito mismo ng chairman ng komite na si Diwa Party List Congressman Michael Aglipay matapos na bawiin kahapon sa plenaryo ng Kamara ang nauna ng inaprubahan na committee report kung saan inirekomenda nilang masampahan ng reklamo sina Health Secretary Francisco Duque III, dating Food and Drugs Administration Chief Eric Domingo at isa pang opisyal. Sa kanyang naging Viber message sa mga reporters, sinabi ni Aglipay na muling bubuksan ang mga naturang investigasyon upang sa gayon ay mabigyan ng pagkakataon itong si Duque na madepensahan ang kanyang sarili at mailahad ang kanyang posisyon. Paliwanag pa ni Aglipay, hindi kasi nakadalo itong si Duque sa mga nakaraang pagdinig ng komite sa kabila ng ilang imbitasyon na ipinadala sa kanya. Kaya nga akala niya ay wini-waive na rin ito ang kanyang karapatan na mapakinggan. Kapag makuha na nila aniya ang full picture sa naturang investigasyon, sinabi nitong si Aglipay na saka pa lamang sila magkakarekomenda na maaaring susunod na hakbang laban sa opisyal. Nang matanong ang kongresista kung ito rin ba ang gagawin sa hinaharap na hindi maglabas ng committee report kapag mayroong resource person na hindi dadalo sa pagdinig, sinabi nitong si Aglipay na depende raw kung yung magiging dahilan ng kanilang hindi pagdalo ay excused o hindi. Martes ng hapon nang pinagtibay sa plenaryo ng Kamara ang committee report na nag-ugat sa congressional inquiry hinggil sa mga panuntunan ng Department of Health at ng Food and Drugs Administration kaugnay sa pagrerehistro, regulasyon, paggamit,
paggawa at distribusyon ng mga gamot kontra COVID-19. Subalit kahapon nagmosyon itong si Manila Congressman Yul Servo para sa reconsideration ng adoption ng findings at mga rekomendasyong nakasaad naman sa Committee Report number 1393 sa House Resolution number 1711. Wala namang tumutol kaya inaprubahan sa plenaryo ang mosyon na irekonsidera ang adoption ng naturang committee report. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave. So magsasagawa ulit ng investigasyon itong Kamara kaugnay sa naturang issue, Bombo Dave. Well, ang mangyayari dyan, Bombo Gerald, ipagpapatuloy daw nila yung kanilang natapos na sana na investigasyon. Actually, itong dokumento na inilabas din kamakailan nga ng mababang kapulungan ng Kongreso, yung committee report na ito, pirmado naman ni Congressman Aglipay. Pero kahapon nga, matapos ngang magmosyon itong si Congressman Yul Servo, binabawi na nila yung kanilang rekomendasyon na nakasaad sa committee report, nakasuhan na itong si Secretary Duque at si dating Food and Drugs Administration Chief Eric Domingo, Bombo Gerald. So yun lang yung reason, Bombo Dave. Wala namang politika dyan sa muling pag gusto nilang ipagpatuloy pa yung investigasyon dyan, Bombo Dave. Well, hindi rin masabi, Bombo Gerald, kung may halong politika, pero kasi parang unusual na binawi itong itong committee report matapos ngang aprubahan na, may nagmosyon na kongresista na pinapabalik ito sa komite at ipagpatuloy yung kanilang investigasyon, lalong-lalo pa na sa mga nakalipas na buwan talaga tinutukan ng maraming mga kongresista at pinaglaanan ng mahabang panahon itong investigasyon sa naturang issue sa may mga pagdating sa COVID-19 response, Bombo Gerald. Kaya marami din yung mga nagtatanong bakit talagang naging ganito yung naging desisyon ng mababa kapulungan ng Kongreso na bawiin nga yung naturang committee report, Bombo Gerald. Oo nga, dahil syempre may mga agam-agam dyan na Bombo Dave. So mayroong timeline ba para tapusin yung pagpapatuloy na yan, kung kailan tatapusin yung investigasyon na yan, yung ipagpapatuloy, Bombo Dave? Well, as of the moment, wala pang nakaschedule, Bombo Gerald. Patapos na yung linggo at kahapon nga nag-end yung kanilang plenary session at magpapatuloy by Monday. Pero by February 5 kasi, Bombo Gerald, matatapos na rin o nakatakda yung magsimula yung break naman ng mga mambabatas. Ito ay bilang paghahanda para naman sa nalalapit na halalan, kaya hindi pa natin masiguro kung kailan talaga maipagpapatuloy pa yung naturang investigasyon, Bombo Gerald. May pahayag na rin ba, may reaction na rin ba dito itong si Department of Health Secretary Francisco Duque at itong isa pa itong FDA chief na si Eric Domingo, Bombo Dave? As we speak, wala pa naman silang formal na mga statements, Bombo Gerald, at yun nga din yung inaabangan natin kung ano yung kanilang posisyon hinggil sa naturang pangyayari. Pero ang sinasabi nga ng chairman ng komite na si Congressman Aglipay, bukas naman sila na pakinggan at bigyan ng pagkakataon itong si Secretary Duque upang sa gayon madepensa din daw ang kanyang sarili, kasi ilang imbitasyon yung ipinadala kay Secretary Duque pero hindi naman daw ito nagawang makasipot sa mga pagdinig, Bombo Gerald. Okay, so sige, baka natin yan, Bombo Dave. Mag-ingat ka dyan. Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Samantala, abangan mamaya itong kontrobersyal na pulis sa Iloilo na si Police Captain Charlie Sustento na tahasang tinawag na root of corruption itong Office of the Ombudsman. Nag-public apology na po, habang itong hepe naman ng Malay PNP idireklamo dahil daw sa pang-aabuso dito sa mga negosyante sa Boracay. At sa ating international news, itong si Pope Francis hinimok itong mga magulang na huwag daw pintasan itong kanilang anak na mayroong ibang sexual orientation. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nag-issue ngayon ang Supreme Court ng isa pang Temporary Restraining Order o TRO laban sa desisyon ng Commission on Elections na nagbabasura sa kandidatura ng isang local candidate sa Isabela para sa May 9 elections. Sa order na pirmado po ni Clerk of Court Marife Lumibaw Cuevas,
na may petsang Enero 25 at inilabas lamang kahapon ang pag-i-issue raw ng Supreme Court en banc ng TRO ay pabor naman kay dating Isabela 4th District Representative Jerry Agabao. Noong December 22, 2021 nang hindi pinagbigyan ng COMELEC ang substitution ni Agabao kay dating Mayor Amelita Navarro bilang official candidate ng Partido para sa Demokratikong Reforma para sa mayoralty race doon po sa Santiago City sa Isabela. Inatasan din ng kataas-taas ang hukuman na itong poll body na huwag ipatupad ang kanilang order at pinagsusumite ng komento sa petisyon sa loob ng 10 araw. Noong Martes, sinabi ng COMELEC na tuloy pa rin itong pag-imprenta ng mga balota para sa May 9 elections sa kabila ng mga inilabas na TRO ng High Court pabor sa mga idineklarang nuisance candidates. Sa iba pang balita, naibigay na ng Presidential Task Force on Media Security sa Philippine National Police Media Security Vanguards ang initial na batch ng Handbook on Personal Security Measures for Media Practitioners. Ang naturang mga handbooks ay i-dispatch sa mga PNP Public Information Office o PIO sa ilalim ng pamumuno ni Police Brigadier General Roderick Alba at ipapadala naman ito sa PNP PIOs nationwide. Si Alba na isang Chief Focal Person ng Regional, Provincial at City Public Information Officers ng PNP. Nasa inisyal na 150 na kopya ng Handbook on Personal Security Measure for Media Practitioners 2nd Edition ang ibabahagi sa PNP. Malaki raw itong tulong para masiguro na ang kaligtasan ng mga media practitioners at ng kanilang mga pamilya. Kabilang sa mga topics na kasama sa Comprehensive Handbook ay ang threat detection and assessment, personal vehicle at travel security, security at home and in the office, at kung paano tugunan ang mga banta na ipinadadala sa mga email, landline at cellphones ng mga journalists. Una rito sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay EGCO, sinabi nitong huwag maliitin ng mga mamamahayag ang natatanggap nilang mga banta. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Undersecretary Joel C. EGCO. Hindi po pwedeng biruin. May text message, may chismis, may bulong na ikaw ay papatayin. Huwag niyong bibiruin yan. Seryosohin ninyo yan. Yan ang tinatawag po namin na first sign of trouble. At kung may chismis man, hayaan nyo na po. Basta isumbong nyo sa amin, kami ang magve-verify. Now we are well within the election season. Maingat po tayo dapat lagi. No? Alam naman natin, personalan ang politika pagdating sa ilalim sa mga lokal. Samantala po, hinimok naman ni Pope Francis itong mga magulang na huwag nilang pintasan ng kanilang mga anak kapag sila po ay itong tinatawag na bading. Sinabi ng Santo Papa na iniisip rin nito ang kalagayan ng mga magulang na mayroong malungkot na sitwasyon dahil sa kanilang anak. Mayroon umanong mga magulang na kinakaya itong kalagayan ng kanilang anak na may sakit, nakakulong o namatay dahil pa rin dito sa mga aksidente. Kaya naman ang mga magulang na nakikita ang kanilang mga anak na mayroong different sexual orientations ay kailangan nila itong tanggapin. Huwag itago sa pamagitan ng condemning attitude. Sinabi pa ni Pope Francis na base sa official church teachings, taranawagan ito na dapat ay respetuhin at mahalin ang mga gay men at lesbians. Dagdag pa ng Argentine Jesuit na ang mga gay at transgender, itong people, yung transgender people ay mga anak din ng Panginoon at mahal din ito ng Diyos. At narito pa ang pahayag ni Pope Francis. In the Bible, as in the cultures of ancient peoples, dreams were considered a means by which God revealed himself. The dream symbolizes the spiritual life of each one of us, that inner space that each of us is called to cultivate and guard, where God manifests himself and often speaks to us. But we must also say that within each of us there is not only the voice of God, there are often many other voices.
Samantala naman, kumuha tayo ng update sa nangyari sa mga pamilya na nasunugan doon sa May Taguig. Nahatiran na ng tulong. Samantala sa Marikina LGU naman, tiniyak ang pagpapanatili ng kapayapaan sa mga riverbanks. May karagdagang detalye si Bombo Jovino Galang. Natira na ng tulong ang mga biktima ng nangyaring sunog sa barangay Bagong Bayan sa lungsod ng Taguig. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umabot sa 15 kabahayan na binubuo ng 18 pamilya o halos 60 na katao ang naapektuhan ng sunog. Umabot sa mahigit 2 oras bago tuluyang naapulan ng Bureau of Fire Protection ang sunog nitong Miyerkules ng hapon. Nagtulong-tulong na ang ilang mga bumbero mula sa karatig lugar ng Taguig para ito ay agarang maapula. Inalam pa rin ng BFP kung ano ang sanhi ng malaking sunog sa residential area. Samantala, tiniyak naman ni Marikina Mayor Marcelino Teodoro na patuloy ang kanilang pamimigay ng seguridad sa mga nagtutungo at namamasyal sa Marikina Riverbanks. Kasunod dito ng ilang napaulat na may ilan mga nabiktima ng mga kawatan sa lugar. Inabisuhan nito ang mga kapulisan na magtalaga ng mga tauhan para maiwasan ang pagkalat at pambibiktima ng mga kawatan sa mga pumapasyal sa nasabing lungsod. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo. Boom! Ang Quezon City Government naman at Embahada ng Israel nag-alay ng bulaklak bilang pag-alala sa mga naging biktima ng Holocaust noong World War II. May detalye si Bombo Annalise Subirano. Sabay na nag-alay ng bulaklak at kandila ang Quezon City Government at Embassy of Israel sa Philippine-Israel Friendship Park sa Quezon Memorial Circle. Ito ay bilang pag-alala sa mga naging biktima ng Holocaust noong ikalawang digmaang pandaigdig. Pinangunahan ni Mayor Joy Belmonte, mga opisyal ng Israel Embassy, Quezon City Tourism Department at Mr. Blumenthal, isa sa mga survivor ng Holocaust, ang pagunita ng lungsod sa International Holocaust Remembrance Day na ginaganap tuwing ika-27 ng January. Malalim na ang pagkakaibigan ng Israel at Pilipinas simula pa noong 1938 nang kupkupin ng bansa sa pangunguna ni dating Pangulong Manuel Quezon ang mahigit 1,300 na Hudyo upang magkaroon ng isang ligtas na kanlungan mula sa trahedya ng Holocaust. Bilang simbolo rin ng diplomatikong ugnayan ng bansa at Israel noong 2018, binuksan rin ng lungsod ang Philippine-Israel Friendship Park sa Quezon Memorial Circle kung saan makikita ang 3 pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng pagkakaibigan ng dalawang bansa. Pagkupkop sa 1,300 na Hudyo mula sa Holocaust, pagsuporta ng Pilipinas sa Israel na magkaroon ng sariling soberanya at paggunita sa 60th anniversary ng Friendship Treaty. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa mga balita po sa probinsya, itong kontrobersyal na pulis sa Iloilo ay nagsorry na dito sa kanyang kontrobersyal na pahayag sa ombudsman. At ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Humingi na ng paumanhin ang kontrobersyal na si reinstated Police Captain Charlie Sustento at si Police Lieutenant Colonel Jonathan Pinuala kaugnay sa naging akusasyon ng mga ito laban sa Office of the Ombudsman. Matatandaan na sa press conference ng mga ito kasunod ng suspension order na inilabas ng Ombudsman laban kay Pinuala dahil sa kasong grave threats, grave coercion at paglabag sa Republic Act 10591 o the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Tinawag ni Sustento ang Ombudsman bilang root of corruption. Kasunod ng akusasyon ni Sustento, kaagad na sumagot si Ombudsman Samuel Martires at hinamon sa Sustento na ituro at pangalanan ang tinutukoy nitong mga corrupt na ombudsman na tumatanggap umano ng pera mula sa mga politiko. Sa kanilang joint statement sa National Headquarters ng PNP sa Camp Crame, sinabi ni Sustento na hindi niya intensyon na siraan ang ombudsman bilang isang institusyon. Ayon kay Sustento, nadala lamang siya ng kanyang emosyon at nagpahayag lang ng sama ng loob kaugnay sa tinuturing nitong inhustisya laban sa katulad nilang pulis. Matatandaan na dinismiss ng Ombudsman si Sustento noong 2017 dahil sa administrative charges na isinampalaban sa kanya na may kaugnayan sa insidente ng pag-inspect nito sa convoy ni dating Iloilo 4th District Representative Dr. Fergin Alberon. Narito ang paghingi ng paumanhin ni Sustento sa Ombudsman. I,
Police Captain Charlie Sustento Jr. would like to apologize to the Office of the Ombudsman and to Honorable Justice Samuel Martires for my emotional outburst last January 20, 2022 during the media interview in Iloilo City. It was never my intention to tarnish the Ombudsman as an institution that is considered as the defender of rights and protector of truth. Ayon naman kay PNP Chief Leonardo Carlos, isa sa ilalim pa rin sina Sustento at Penuela sa proper proceedings ng organisasyon sa ilalim ng disciplinary and grievance mechanism ng PNP. Mismo si Carlos ay humingi rin ng paumanhin sa ombudsman dahil sa naging asal at akusasyon ng dalawang pulis. Yun po yung kanilang naging desisyon, subject themselves to the proceedings of the organization. As hepe po ng pambansang pulisya, humingi rin po ako ng paumanhin sa ating pong ombudsman at sa buong hanay po ng kasapi ng ombudsman sa nangyaring ito. Si PNP Chief Leonardo Carlos. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report! Ang hepe ng Malay PNP inireklamo dahil sa pang-aabuso sa mga negosyante sa Boracay. May update dyan ang Bombo Radio Kalibo. Mariing pinabulaanan ni Police Lieutenant Colonel Don Dixie Di Joseph ng Malay Municipal Police Station ang mga lumilitaw na alegasyon laban sa kanya hinggil sa pang-aabuso at pangingikilamanon ng ilang negosyante sa isa ng Boracay. Ayon kay Di Johnson, nang lumitaw ang isyu noong Nobyembre 2021 ng may isang anonimo sa nagpadala ng sulat kay Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo na kung saan nakasaad na isang taon ang libreng nakatira opisyal kasama ang pamilya nito sa La Carmela de Boracay na pagmamayari ni Boyso. Iniimbestigahan na umano'y siya kasama ang sangkot na business establishment at mga individual upang i-validate ang mga alegasyon sa nasabing sulat kung saan negatibo ang naging resulta. Nanindigan naman si De Jones na walang katotohanan ang ibinabatong issue sa kanya at sinasabing puro paninira lamang ito lalo pat mahigpit nila ipinapatupad